Usa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM. Tuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 40 o 55 minutos na nakaligad sa tak ng alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayong hapon sudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag ng Bombo News and Views Afternoon Edition, karon nga daw sang Sabado, Marso 5, 2022. Kakaroon dito kita sa aton sa nga mga headlines. Pereya, aminado nga wala na sang nagapadala sang Cebu sa courier, kundi ginabiyahe na lang paagi sa Roro. PIDEA Region 6 wala nagadula sang posibilidad nga mahimo itabok pa sa panay ang pila ka bahin sang Cebu nga nakompiskara sa Escalante Port. Philippine Coast Guard nagpasalig sa hugot nga monitoring sa mga pantalan agud hindi makalusot ang Cebu nga ginakarga sa Roro vessels. Daan nga hiligu't-anon, isa sa mga motibo nga ginalantaw sa pagpatay kay former police officer Ryan Lubugnang sang Huwebes sang gabi. Pila ka mga fast scrap companies nagpasaka sa papasay bangod sa parang nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Syudad sang Bacolod nagalaom nga may duga nga bakuna para sa 5 to 11 years old nga magaabot sa masunod nga semana. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa tak ng alas 4 sa hapon. Kakaroon, dito na kita sa Maritalye. Sa ato sa ring mga balita po sa inyo, mga tagbalita. Bombo, Glorifitel Shario. Kaga ko naman si Bombo Pon, si Espino, natalupangdan sa Philippine Drug Enforcement Agency nga nagkambyo naman ang trend sa pagtransport sa illegal nga droga nagikan sa courier. Padulong sa sea travel kangay sa pagtabok ni Vicente Sopuesca sang 5 ka kilo nga shabu sa Escalante nagikan sa Cebu. Sa interview sang Bombo Radio kay PIDEA Region 6 Director Alex Tablate, nagsaylo sang trend sa transport bagod mabugat kon ipadala sa courier ang pila ka kilo nga shabu kag ma-detect ini sa mga empleyado. Sa o kon may agreement man ang PIDEA kag ang mga courier nga itimbre sa ila ang impormasyon kung may nagpadala sa illegal nga droga. Kung ibase sa recent seizures, majority nga shabu suno katablate nagikan sa Luzon kag halos pareho ang Chinese ang packaging sininga kangay sang 3 ka kilo nga shabu nga nakonfiskar sa Bredco Port sa bulan sang Enero. Ginambisagran pa man sa karon kung isa lang ang ginhalinan sang supply bangod sa pareho nga packaging suno katablate imported ang shabu sa Pilipinas bangod naguba na ang tanan nga masabu laboratorio malina sang nasugod ang Duterte administration apang wala man ginadula ni Tablate ang posibilidad nga diri sa Pilipinas gin-imprenta packaging apang nakasulat ini sa Chinese agud nga ma-divert ang atensyon sa mga otoridad. Suno sa PIDEA official nga hindi malayo nga may magagmay o kon kitchen type laboratory pa sa Pilipinas apang kun hamtang ini sa Luzon hindi na makalabot sa Region 6 ang supply bagod hindi sila makaproduce sang dako nga volume. Kanina na nagbago yung trend, maybe because kung ipapadaan yan sa mga courier, masyadong mabigat. And at pag sa courier kasi, ano yan kumbaga very strict yung ano nila, yung scanning yan. That's why posibleng makita yan. So, ang traditional talaga na strategy na ginagawa nila is to travel it by land. Si PIDEA Region 6 Director Alex Tablate. Samtang aminado ang Philippine Drug Enforcement Agency nga hindi madula ang posibilidad nga mahimo nga itabok pa kuntani sa panay ang pila ka porsyon sang 5 ka kilo nga shabu nga nakompiskar kay Vicente Sopuesca kung wala ini dadakpan sa Barcelona Port sa Escalante City. Suno kay PIDEA Region 6 Director Alex Tablate, taggamay lang ang shabu nga makarecover sa mga drug operation sa panay, samtang ang nagaabot naman sa Negros Occidental ang nagikan sa Cebu. Hindi man madula ang posibilidad suno kay Tablate nga ang recovery sa mga buy-bust operation sa Cebu ang nagikan man sa National Capital Region. Suno sa PIDEA official, hindi apektado ang kalidad sa shabu bisan malawig ang biyahe sini bangod naka-vacuum seal ini kag may packaging tape. Bangod sa kompetisyon, ginatanyag naman sa mga runners sa mas mataas nga presyo kung ginapresentar ini nga good quality. Sa karon 6.8 million pesos ang market value nga gintalana sang Dangerous Drugs Board para sa 1 ka kilo. Tinutuyo sinisuno kay Tablate nga makita ang balor sang druga nga nakompiskar kag wala man sang pagbag-o sa 6,800 pesos per gram nga presyo. Hindi natin pwedeng i-discount din yan na
posibleng gawin yan. But as far as mga monitoring and anti-drug operations, ang assessment natin talagang bulk at majority pa rin ng mga transactions ay dito sa Negros Occidental area, particularly Bacolod, itong San Carlos City. As far as recoveries and seizures naman dito sa Panay Island, may nakukuha tayo pero kunti-kunti lang, ma'am. Unlike dito sa Negros na talagang volume yung nakukuha natin. Ang duga nga pahayag ni PIDEA Region 6 Director Alex Tablate. Nagpasalig ang Coast Guard Station Negros Occidental nga hugot ang pag-usisa sa masalakyan nga nagatabok sa probinsya sakay sa Roro vessel. Agod nga ini badakpan ang nagasulod nga illegal nga droga. Ini ang kasunod sa pagrakop kay Vicente Supuesca nga nagdala sa 5 ka kilo nga sabon gikan sa Cebu patabok sa Barcelona Port sa siyudad sa Escalante. Sa interview sa Bombo Radio kay Commander Joe Luis Mercurio, ang chief sa Coast Guard Station Negros Occidental nga may narcotic detention dogs nga nakadeploy sa naglain-lain nga Roro Port agud masikar ang masalakyan kumera inisang koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency kag Philippine National Police. Suno kay Mercurio, hindi gid man tuman kadamo ang sniffer dogs ang PCG apang bastante man nga makapatigan sa paneling sa mga puerto kaupod ang explosive detection dogs. Ang maperto nga ginabatayan amo ang yara sa San Carlos, Escalante, Bredco kag Subong man sa Banago. Bangod sa parayon nga enhancements ang assets sa PCG ginalauman man sang opisyal nga may dugang nga mga canine kag handlers nagikan sa training facility sa Luzon kag Romblon, Subong nga tuig. Although hindi siya muna kadamo ang ating resources in terms ng narcotics canine detection unit, bangod medyo may pagka maiwat or mabudlay ang pag-training ng mga panaton, ng mga assets. But then again, we make sure that all ports, regular ports naton is ginatinguhan naton nga makita naton ito ng kaupod ang aton ng mga kaupod man ng mga ahensya sa gobyerno. Kabay sa pagpahig ni Commander Joe Luis Mercurio, Commander sa Coast Guard Station Negros Occidental. Personal grudge o kondaan nga hiligot-ano ng isa sa mga motibo nga ginalantaw sa Bacolod Police Station 6 kun nga agin patay ang anay police officer nga si Ryan Lumugdang sang Huwebes sang gabi. Madumduman nga si Lumugdang ang gintiro sang riding in tandem suspects sa atubang sang University of Negros Occidental Recoletos kag ginbawian sa kabuhi sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6, naghingyo na sila sang kopya sang footage sa CCTV camera nga nagakabit sa mga establishmento malapit sa crime scene kag nagalaom ang kapulisan nga makakuha sang testigo. Nakigangot naman ang investigador sa misis ni Dumugdang agud mausisa kung sino ang ulihi sini nga nakaupod. Ginbisitahan man ang previous assignments sang anay pulis kaangay sang City Drugs Enforcement Unit sang BCPO. Gingadtoan man sang investigador ang fitness gym kung sa diin nagatrabaho si Dumugdang antes ini gintiro bangod nagaserbe ini bilang fitness instructor. Sunod sa kaupod sini sa gym, nagpaidalom si Dumugdang sa drug rehabilitation sang 2020. Marso 2 naman ang uli sini nga pagpadulong sa fitness gym. Madumduman nga nagpositibo si Lumugdang sa drug test sang tuig 2015, ganhi nagpangatubang inisang kaso administratibo. Sa karon hindi pa ma-establish ang Police Station 6 kung pila ang kabugusan niya kaso nga ginpangatubang ni Lumugdang, apang ila ginpasalig sa pamilya sang biktima nga ginatinguan nga mahatagan sang hustisya ang kamatayon sini. Possible motive, may personal grudge, posible. Okay. Kaya amo pa na ginatutukan naton kag padayon Japon naton nga investigation. Hopefully maka-update kita kag magahan ta man update ang family para may assurance man na magaan sa hustisya ang iya kamatayon. Ang kabahin sang pahayag ni Police Major Leo Estopa, Station Commander sa Bacolod Police Station 6. 3 minutos sa kaligad sa tak ng alas 5 sa hapon. Sa iban paginaton sa ring nga mga balita, ginatugyan na lamang sa pamilya ni former police officer Ryan Lumugdang nga ginpatay sa tubang sa University of Negros Occidental Recoletos sa otoridad na paghatag sa hustisya sa kamatayon sa biktima. Sa interview sa Bombo Radio sa tiya ni Lumugdang nga naghingyo nga hindi lang paghingadlan sa kanginaan na maayo nga bata si Ryan, kag wala siya sa medabatian nga may ginsakit ini sa ilang lugar. Sunod sa tiya, nakita sa ni kung paano ginparako ang biktima bagod siya ang nagbantay humalin sang bata pa ini. Sunod diri si Ryan man ang una nga apo kay hinablo sa ilang pamilya.
Si Ryan suno sa iyang ginkuha sa dos ang iya lola kag lolo bangod dun sa iya nga nagatrabaho sa luwasang pungsod ang iyang mga ginikanan. Sang sa Antique si Ryan nagkuha ini sang kurso nga electronics kag sang nagbalik ini sa syudad sa Bacolod nagayo ini sa mga ginikanan nga mag-eskwela luwat sa criminologiya. Bangod wala man sang masaway ang ginikanan kag maayo man ang school records ginpasugtan ini tubtob nga nangin isa ka pulis. Nagapati man ang tiya nga mahimo nga may naobra ang iya hinablos nga sala sa mata sa iban nga tawo apisar nga maayo ini nga tawo ang pagkilala niya sa biktima. Ginpahigman sini nga may Diyos ang kalibutan nga nakakita sa tanan kag nagalaom man ini nga makonsensya ang nagpatay sa biktima. Nakaupod kami ni Ryan halin sa pagkatawo ya kaya si tatay ya kag si nanay ya diri nagstay sa amon before sila nagsaylo sa ilang listaran. Ini siya nga bata halin sang gamay asta na siya nagdako, asta na siya nakatapos, hipuson ni siya, hindi ni siya palahambal. Ang kabay sa pagpahayag sang wala nagpakilala nga tiya ni former police officer Ryan Lumogdang. Sa duga nga detalye sang balita, nagsaka ang pabasahe sa fast track nga nagalayag Bacolod Iloilo vice versa. Bangod sa padayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Nahibaluan nga krudo ang gatong sang fast craft. Sa masunod nga semana, ginalauman naman nga ang big time oil price hike santo sa abiso sang mga oil companies. Sa una nga 4 ka adlaw sang trading, yara sa 4 pesos and 50 centavos ang ginalauman nga pagsaka sa presyo sang diesel samtang 3 pesos and 39 centavos naman sa gasolina kag 3 pesos and 39 centavos sa kerosene. Bangod sa serye sang oil price hike, nagadangat na sa masobra 11 pesos ang ginmahal sang diesel. Halos 10 pesos naman sa gasolina kag masobra na 10 ka pesos sa kerosene. Sa interview sang Bombo Radio sa operator sang Wisam Express nga si Frank Carbon, nagsaka sang 25 pesos ang pamasahe sa fast craft halin sang tinalikdan nga semana. Iniagod nga makover ang gasto sa saka sa presyo sang gatong. Aminado si Carbon nga amat-amat na nga nagdamo ang numero sa mga pasahero bangod sa paghalog sang COVID restrictions. Ginkalipay naman ni Carbon nga nagbukas na ang ekonomiya, kagapat-amat na nagbalik ang negosyo gani nag-circulate na ang kwarta. Nagpasaka na kami sa nanligad na simana 25 pesos ang amon saka sang klitihan namon. Tawag na muna o tawag sang aton nga gobyerno fuel cost adjustment para mag-cover lang sang increases sang fuel para hindi makamamangirde para sige-sige amon serbisyo sa publiko. Nagsaka kami 25 pesos nagligad nga simana. Ang kabayan sang pahayag ni Frank Carbon, operator sang Wisam Express. Aminado ang mga drivers ang taxi sa syudad sa Bacolod nga dako ang buhin sa ilang income bagod sa parayon nga pagsaka sa presyo sa produkto petrolyo apang wala sila sang iban nga mahimo bagod wala man nagasaka ang pamasahe. Sa interview sang Bombo Radio kay Jo Marie Julian sa 61 anyos magaparayon lang sila sa pagbiyahe. Sunod diri kulang pa sa arkilang ilang income bagod sa 100 pesos ang bayad sa operator kada adlaw. May adlaw sunod kay Julian nga 200 tubtob 250 lamang ang madala niya pa uli. Suro kay Julian nga ginagwanta lang nila ang gabay nga income bagod wala man sang iban nga palangubian. Nagapila naman si Julian sa bus terminal kag mall agod sigurado nga may pasahero. Wala ta na may sugo na sa gobyerno. Iyon na lang naman biyaya hasta sa masarangan naman. Hindi na kulang na gani ang kita para lang sa arkila sa gasolina. Sa operator 600 eh. Nagapuli man 250, may ara man 200. Kung gisakan isap ka gatos ang ano. Ang taxi driver nga si Jo Marie Julian, sunod naman kay Jerry Francisco, driver sang jeep nga nagabiyahe sa Shopping Libertad kung tani mapasaka naman ang pamasay bagod kada semana ang saka sa presyo sang krudo. Sunod kay Francisco, hindi proportional o kung proportional kung magsaka ang presyo sang krudo kag magapabilin ang pamasahe. Sunod diri nga mas maayo kung tani kung 5 ka pesos ang pamasahe bangod tuman nakataas ang presyo sang gatong bangod 800 pesos ang nakila sa jeep. Sunod kay Francisco, gamay na lang ang madala niya pa uli ginapaigo lamang ini bagon may sa sang duha ka makabataan kag wala man sang trabaho ang iya misis. Dapat tani magsaka na magid yang krudo, di dapat tani sakaan man nila tani ang plite. Kaya ito hindi siya porsyon mo. Amo lang na nga kung ma-comment ka. 5 pesos bro. Oo, pwede na sa 15. Di kalayo lang kayo, 55 subong ang diesel. Ang isa ka ulo ka tao, pupulo. Layo lang kayo.
Si Jerry Francisco ang driver sang Shopping Libertad nga jeep. Respetuhon naman awan sang mga pasahero nga si Johnny Pancho kung pasakan ang pamasahe. Sunod okay lang kung 5 pesos ang saka sa plete bagod may pamilya man ang mga driver sang jeep nga apektado o kung kag-apektado sila sang gamay nga income. Samtang aminado ang grupo sa mga mamumugon sa probinsya sang Negros Occidental nga tiyon na agod sakaan ang sweldo sa mga empleyado bangod sa padayon nga pagsaka sa produktong petrolyo kag pagmahal sa mga balaklon. Sa interview sang Bombo Radio kay Winnie Sancho, Secretary General sang General Alliance of Workers Association, duha na katuig nga wala sang wage increase samtang nanaog man sang 24% ang purchasing power sa mga mamumugon. Bosilingon, 74 centavos na lang ang balor sang piso. Bangod sini, 300 pesos na lang ang balor sang 395 pesos nga minimum wage sa Western Visayas. Suno kay Sancho, may diretsyo ang mga mamumugon nga mag-file sang petisyon para sa wage hike bangod yara ang mga supervening condition nga gintalana sang National Wage and Productivity Commission para diri. Sa Marso 10, magasapol ang Regional Wage Board sang Western Visayas kag magamanifest diri si Sancho kung ano ang plano sang board subong nga naggasaka ang presyo sang tanan nga balaklon. Bangod ginaduso man sang transport sector nga sakaan ng pamasahe, may rason gid ang mga mamumugon suno kay Sancho nga maghingyo sang saka sa sweldo. Kung matapos na ang meeting sang board sa Marso 10, magasapol ang mga labor group sa probinsya agad magdihon sang wage hike petition. Nagapati naman si Sancho nga wala sang rason ang management sector nga magpamatok sa wage hike bangod nagbalik na ang ekonomiya kag duha na katuig nga wala sang saka sa sweldo. So wala na ni sa may memo ang labor sector kundi mag-file ng petition for wage increase. Number 1 nga ground, supervening condition. Ikaduha, extraordinary increases in the prices of basic goods and services. Ikatlo, ang erosion ng purchasing power nga diri sa Western Visayas na naog by 24%. Meeting kami sa Gawa, Pasiwo, Abe, kag Nakusip, PUCP, kag iban pa nga mga organization sang labor sa pagbihon sang isa ka petisyon. Ang kabahin sang pahayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho. Nagbiya na ang mga personal sa Provincial Health Office sa mga quarantine facilities sa probinsya bagod wala na sang naka-quarantine diri nga positibo sa COVID-19. As of March 3, 132 na lang ang COVID cases sa probinsya samtang iba naman nga banwa kag syudad ang pila na kaadlaw nga 0 cases sang COVID. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, 13 na lang ang COVID patients sa Cadiz District Hospital. Wala naman sang naka-quarantine sa mga pasilidad sa Silay, sa Ibi, Magalona kag sa Cadiz. Magluwas na lang sa mga empleyado sang gobyerno nga nagahinyo nga ma-quarantine sa mga pasilidad. Bagod sa nigin pull out naman sa pasilidad ang mga personnel nga gideploy sa sa Provincial Health Office kag naga-augment sila sa karon sa vaccination program sa provincial government. Suno kay Diaz, ginalauman nga maga-downgrade na sa Alert Level 1 ang classification sa Marso 16 ang probinsya. Sa karon hindi pa makabalik ang 5-day work week sa Kapitolyo Apang kun matigayon ang pagdubo sang kaso mahimo nga magabalik na ang 5-day work week. Ginpakita sang ginpresentar nga data sang Provincial Health Office nga as of March 2, fully vaccinated na ang 61.2% sang 18 years old to 59 years old o kon 874,011 ka mga pumuluyo sa Negros Occidental. Ang nakabato naman sang first dose ang nagdangat na sa 66.7% sang target population o kon katumbas sang 953,098. Fully vaccinated naman ang 46% sang o kung 60 years old and above, o kung 225,774 ka mga pumuluyo, samtang ang nakabaton sa first dose ang nagdangat sa 49.66% o kung 133,077. Fully vaccinated naman ang 63.73% sang 12 to 17 years old o kung 200,043. Samtang ang nakabato naman sang first dose sa sininga age group ang nagdangat sa 74% o kung 224,795. 16,728 naman ka mga kabataan nga 5 to 11 years old ang nakabaton sang first dose sang COVID vaccine kagini ang katumbas sang 4.6% sang target nga masobra 300,000. Naggalaom ang Bacolod City Emergency Bacolod Emergency Operations Center nga may dugang nga bakuna para sa mga kabataan nga nag-edad 5 to 11 anyos nga mag-abot sa masunod nga semana.
Sa interview sa Bombo Radio sa Deputy for Medical sa EOC nga si Dr. Chris Rongan, ginhype sa national government ang vaccination sa 5 tubtubuon sa katuig ang edad, apang kulang man ang bakuna nga ilagin padala. Sa talikdan na 10,000 doses namang napadala sa national government. Ginhanda naman sa karon ang Part 4 sa National Vaccination Days nga magapokus sa paghatag sa booster shots ka economic workers. Bagod madamo pa sa mga iningi sa bakulod na wala na bakunahan. Suno kay Sorongon, malapit sa 68,000 ang target nga mabakunahan sa booster shots. Sa karon 123% na sa target population sa syudad sa Bacolod ang nabakunahan, kag 93% naman sa total population ang nabakunahan na, kag 50% na lang o kung 50% na ang nakabaton sang booster shots. Aminado naman si Sorongon nga mayara sa nagikan sa guwa sa Bacolod nga unvaccinated pa, kag target sang city government nga mabakunahan ang tanan nga ari diri sa syudad. Nagalawom naman si Sorongon nga makakumbinse ang mga unvaccinated bangod buhi na ang ekonomiya subong nga nagdubo na ang alert level. We're a bit disappointed kaya gin-hype sa national government ang 5 to 11 hindi magalis na ready sustain. Imaginable pinadalaan ta nila 1,000 vials, abi na mo 1 dose lang na 2 doses gali, so that's only good for 5,000. Sa sobrang ka-hype damo nagpa-register ang mga schools, damo nagpa-book, subong wala bakuna, ambal nila mabot ba kuno ang bakuna second quarter to April pa, but we're hoping na basi by tomorrow nga meeting sa Envoc may update na basi ma-deliver sila next week. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Rongan, ng Deputy for Medical sa Emergency Operations Center. Kag sa katapusan nga balita, naghahanda na ang Alangilan National High School sa expansion phase sang limited face-to-face classes kadungan sang pag-resume sang klase bangod sa pagnubo sang COVID alert level. Sa interview sang Bombo Radio sa principal sang Alangilan National High School nga si Veneranda Ortonio, maayo ang dalagan sang klase humalin sang nag-resume ang limited face-to-face classes. Sunod diri kompleto man ang attendance sa mga estudyante, magluwas lang kung mag-ulan nga may naga-absent. Ginpasalig man sini nga ginasunod ang minimum health protocols kaangay sang pag-check sang body temperature sa mga kabataan kag manunudlo. Cooperative naman ang mga estudyante suno kay Ortonio sa mga health protocols samtang positibo man ang feedback sa mga ginikanan. Pila naman kasi mana nga wala na sang COVID cases nga na-record sa barangay Alangilan. Sa masunod nga semana, ang second batch naman sa mga estudyante ang mag-report sa classroom. Sa karon sunod sa principal, ginahandaan na sang Alangilan National High School ang expansion phase kung sa diin igalakip na ang grade 7. Wala man gid so for me sa kay yung ano naman namon sa mga bata ko therapies man niya kabalo man sila sang ilang gusto na gad sa gipan nga nag-start sa Morsha kag sa kabataan mas face to face man sila. Ang second batch naman next week in September. Pero nag-prepare kami para sa March 14 para sa amon grade 7 nga expansion. Ang kabahin sang pahayag ni Veneranda Ortonio, principal sa Alangilan National High School. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sa hapon. Antes pa magkita magtakop at na panubalikan nato sa ringa mga headlines. Pedaya, aminado nga wala na sang nagapadala sang Shabu sa courier kundi ginabiyahin na lang pagi sa Roro. PDEA Region 6 wala nagadula sang posibilidad nga mahimo itabok pa sa Panay ang pila ka bahin sang Shabu nga nakumpeskara sa Escalante Port. Philippine Coast Guard nagpasalig sa hugot nga monitoring sa mapantalan agud hindi makalusot ang shabu nga ginakarga sa Roro vessels. Daan nga hiligot-anon isa sa mga motibo nga ginalantaw sa pagpatay kay former police officer Ryan Lubugdang sang Huwebes sang gabi. Pila ka mga fast scrap companies nagpasaka sang pamasay bangod sa parayon nga pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Syudad sang Bacolod nagalaom nga may duga nga bakuna para sa 5 to 11 years old nga mag-abot sa masunod nga semana. Kag inyo nabatian ang kabukusan kapag balita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Sabado, Pizza 5 sa bulan sa Marso tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glorifital Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sa ring Bombo News Analysis, ginpadala sa isa sa Bacolod Tag Paramati, sang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, nga may tigulo sino ang basulon. Kag standby naman sa Bombo Report sa afternoon edition, magasunod na, opo sa kay Bombo France, Andrew Burgos. Sinuwayhan ang mga madinalagon pagkatapos ang pag-iwaton ng eleksyon. Sa subo nga ang mga katawhan daw wala pasingadtuan, mga propaganda kabudlay na nga patihan. Sa pagkampanya nga sa subong ginapatigayon, imo paminsaron ang nagagumon
Ilabi na nga kaangay nga ginahampangan ang pinsar kag balatyagon sa mga butante nga mga Pilipinhon. Kung hindi kita makabuto sang tarong, kay kita piringan sang salang informasyon, gintuga sa mga troll nga tuman kasupog, mangin malala ang sitwasyon sang pungsod. Sino ayan ang aton pagabasulon? Mga troll o kun aton kaugalingon? Kay kun aton gid sumadahon, sa pagtuon kita ang may nagakaygo nga tion. Ugaling kun kaysa nagadaog ang aton balatyagon, labaw sa aton utok kag paminsaron, gani bisanay baluan na naton ang kamaturan, pilit naton ini nga ginatalikdan. Ang ini nga panguna-una ang padanawan ang ginpadala ni Ramon Plaira, Sambago City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo, naghampak
Sulak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy,
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agod amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time at 35 minutos na nakaligat sa taknang alas 5 sang hapon. Maayong hapon, Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kagkung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa takong palatutunan ng Bombo Report sa afternoon edition. Subong hapon sa Sabadong inyo makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Magaop na nakikita tubtub taknali sa isang sining hapon. Kaya naman na pag-ofdan sa mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Babatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian matano pagkikita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Di ka mo dira magkalipat, mag-click sang subscribe button kag ang notification bell. Kag makita ninyo dira ang live feed nga ginudulong namon sa inyo kag para maplap na mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang tumong kuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Marso 5 tuig 2022. Kag liton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Update sa pagpatay sa anay pulis nga si Patrolman Ryan Lumugdang. Ginkilala ini sang iyatiya nga isa ini kamaayong persona. Bantayan na nakaroon ng dugang update kag ang pahayag sang iya ning tiya kung paano naging kilala no kag paano ini siya bilang isa ka pagkilala bilang Ryan Lumugdang no kay because sa nagligad tong gabi siya ni ang ginluthang sang wala matumod o kung wala nakilalaan nga mga persona. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa lokal Police Station 6, hindi pa matubod ang pagpatay sa kay anay Patrolman Ryan Lumugdang. Ito mismo ang Bacolod City Police Station 6. Padayon ni gyapon ang ilan ng pagpangtipon sang impormasyon kag panghagilap sa nga posibleng mga ebidensya sa pagluthang patay sa anay pulis no nga si Patrolman na Lumugdang kay ang ilang hepe mismo sa Bacolod Police Station 6 nga si Police Major Leo Estopa no nga wala pa ni gyapon nila na finalize no kay hindi pa ni nila siling conclude no o kon tipon ang kumpleto nga detalye para matumod kung ano gid man ang madalom nga rason sa pagluthang patay sa anay pulis. Kag sa dugang pag natong balita sa lokal transport group, magapatigayon sa transport strike sa katapusan sa bulan sang Marso. Bantayan ta na karon ng pahayag sang Secretary General sang Undok nga si Mr. Diego Malacad. No kag kung ano ni ang mga ruta bala no bilog ini bilang nga Bacolod ang paidalom sa transport strike sang nasiling ning transport group kay because ang pagsaka sang presyo sang gatong hindi mapunggan. Kag sa dugang pag natong mga balita sa balita nasyonal, Presidente Rodrigo Duterte wala ginakangawaan ang investigasyon sa ICC na tuhoy sa war on drugs. Nagkomento pa mismo nga atong presidente nga kung sinogin man bi ang magdaog no kag kung related gyapon siyang administrasyon at diway sila bote siya lang mismo mag-aatubang personally no kung ano gin man ni ang investigasyon sang International Criminal Court and related sa extrajudicial killing kag war on drugs. Kag sa dugang pa nitong mga balita sa nasyonal, Agri-Industry Group ginapanawagan sa gobyerno nga ipaiway ang 12% nga value-added tax kag excise tax. Isa ina amuin ang mga rason kag ang ugat
sang tayuyon man nga price hike, no? So tisubong ti mapulo na kasimana nga asod-asod ang pagsaka sa nga presyo sang gatong. Once gani nga magsaka nga dalahig na ang tanan, no? Domino effect ang plite. Subong nagapabati-bati man sila nga magasaka man o kung magadugang plite, sa diri sa Bacolod gaplano tong mag-transport strike, pila ka mga prime commodities, no? Buluban tayo na ay base may changes man sana siling ning mga presyo. Kag sa atong balita sa international, North Korea nagpalupad naman sa ginaligar unidentified nga projectile suno sa reports sang South Korea. Iway labot to sa krisis to kung sa kinagamo sa tunga sang Ukraine kag Russia, ang North Korea nagapinasaway man. No, kung sino pa balado nagapanggarit-garit man, no? Do nagapabati-bati man sila nga kung sino diri ang magkagat sa amo ni karon nga panghangkat karon. At hindi man na maglayo sa Russia kag Ukraine. So basi pa lang guro no pa o kung military exercise ni sang North Korea. Amoy na mga minute kag pangunang mga balita kag posible nga magalungtad samtang nagapangalagad ang Bombo Report sa afternoon edition. Time check, 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. This time, kuha na nato ng patrol. Kaupod sa kay Bongbong Grace ni Lobaton, no, ato ni kuha ng update sa paggaluthang patay sa kay anay patrolman na Ryan Lumugdang. No, kay as of now, wala ginigapon na tumod. Kay ang rason dire, no, o kung tanaw ng historya, ang previous cases ito may mga police records man. No, kag kung ano pagidrabi ang posible dira nga mga rason, no? Kung nga amo gini ang nadangtan sang anay pulis. This time ko ano to ng dugang nga pahayag, no? Kag ang sa bayan mismo sang tiya kag pagkilala sa biktima, no? Ko ano to ng dugang reporta sa kay Bombo Grace Lane Lobaton. Bombo Grace Lane, good afternoon. Please come in. Bombo Andrew, wala sang gamo maayo nga tawo. No, according sa tiya ni Ryan Lumugdang o ni the late patrolman, no, o ang iyaranggo sang arapa sa PNP Mambuando, si Ryan Lumugdang nga nanging biktima sang pangluthang patay dito sa barangay 40 especially sa Lizares Street Mambuando. So according sa iya sining tiya nga walang nagpakilala Mambuando, no, ining si Ryan sang bata pa ni siya Mambuando, upod na rin sila sang iya nga tiya. Dubali ang iya nga tiya, nagserve nga siya? Iya ikaduha nga ginikanan. Bobuando kay ang ila sila nga balay, no? Tuparay lang ni or isa lang sila bobuando sa balay, no? Compound ra sa ilang lugar dito sa Barangay 3 sa syudad sang Bacolod. So according sa tiya Bobuando, ining si Ryan before pa nagpulis, may-ari niya siya nga finish course pala, no? Finish course, electronics. Kag after that, nag-decide na magkuha sang criminology, no? Kag nanging isa ka police. In fact, ang tamo ini siya sang award from Boando, no? Na nakuha. Kag proud big katama ang iya sila nga tiya, kag iya man nga pamilya. So, Boando, close din sila, no? Ni Ryan. Ni Ryan Lumugdang sa iya nga tiya. So, wala sa gani ka pati, no, sa mga negatibo ba lang mga istorya na nalaki ang iya sila nga hinabdos. Kag nagapati sila nga may ginuko pa man, no, makuha ilang usisya. Kung sino man ang sa likod sini sang pagpangluthang sa iya nga hinabdos si Bombo Andrew, magbayad gid kag hindi kini matago, no, kung sino man ang may kimuan sa pagpatay sa kay Ryan Lumugdang. So, Bombo Andrew, ang iya sini nga kinamatay o kung ang reason, no, motibo bala sa pagpatay sa iya wala pagid na tumod. Bombo Grace Lane. Yes. Ang background ni may mga records ni siya before, no? Ang istorya gid. Yes, may mga records sa Bombo Andrew as nga nadula ni siya, nag-awol ni siya, no, mga almost a month sa nga kintuaan naging ni siya sang pribilehiyo nga mga isa pa ka PNP member diri sa syudad sa Bacolod. Sa BCPO ni siya Bombo Andrew na-assign. Kag na-assign man siya sa BCPO Police Station 2 gid. Bombo Andrew nga malapit sa Barangay 3. No? Kag subong, ang iya sini nga pamilya gid siya, no, si tatay kag mga kauturan niya Bombo Andrew. Nagapuyo ni sa Barangay sa kaniya sa Fortune Town na yon. No, kag ini siya, no, according man sa information nga nakuha sa
nag-rent lang ni sila Bombo Andrew. Dira, Okay. malapit sa area man, kung sa diin siya na lukhang. So, according sa siya, gimpungdan pa ni siya gani nga magwa ko, no? Sa sobrang oras. Pero kay tungod man siguro nga may kinahanglan pa siya sa agwa, tinagwa siya, kabidto na siya, nadayunan patay, no? Sang wala pa makilalaan sa mga suspectado. Okay. Bobo Gracelyn, natumod na kung di na siya ganipakadto? So wala pa man gid Bombo Andrew, no? Kay ang asawa sini, no? Wala pa man, hindi pa man makuhaan gid mga concrete information kay tungod nga nagapangasubo pa ako, nag-grieve pa, no? Amon ang pamilya sa ni Ryan lumugdang, so hindi pa man makahatag gid sang bilog, no? Nga information kundi sa pakadto, no? Sa amo tong oras sang kagalihon. Okay, no. Ay wala gid na hambal dire, no? Kaga mismo ting family members wala man nila ni nambal Bombo Gracelyn kundi man siya padulong, hindi ni siya papauli sa ila. Wala pa man Bombo Andrew, according man sa tiya, with regard sa mga information nga sa pagpatay sa tiya, wala man sa information, but according sa iya, no, sang nanging pulis ning iya nga hinablot, no, nga si Ryan lumugtang, dira sa barangay 3, wala na dagamo nga may gakatago tungod sa presensya man Bombo Andrew. Kag ano ni siya nang nangiya man balang prinsipyo, no, kung ano ang ginapagbato iya, pagbato iya, amo gina niya, no, black and white. So kis alam ni siya kahampal, no, very silent person Bombo Andrew. Man with few words man siya gali. Yes, Bombo Andrew, pero when it comes sa mga decision making, grabe yung stand nito ni. Okay. Pero galing Bobo Gracelyn, ano to gani, din siya gani subong nagapauli sa barangay 3 or sa baling parents sa Estefania nagapuli. Pero siya sa barangay 3 gidya, no? Siya, tigala, lang na siya Bombo Andrew. Kay may asawa na siya, kag nag-rent lang sila, no? Sa isa ka lugar dira, lapit sa tabuan sa insidente. Ate ba siguro ti papauli na ni siya guro Bombo Gracelyn? Kasi, ang posible na Bombo Andrew. No, amo na to da 10 oras ng gabi daan, no? So, tindo medyo madulo ako na madalom naman tong oras ng gabi kung sa nagluntad ang ini nga paglutang Bombo Gracelyn. Yes, Bombo Andrew. Kag ginalantaw pa man, no, sa mga CCTV areas, or I mean CCTV, no, mga ara sa area. Kung may nakuha bala, na klaro-klaro bala Bombo Andrew, maka-describe lang, no, sa duha, no, kung hindi man lubo sa isa, no, suspisado, na nagalutang sa iya. Okay, sige. Bombo Andrew, pamatian ta ang tingog sa tiya ni Ryan lumugdang. Nakaupod kami ni Ryan halin sa pagkatawo ya kaya si tatay ya kay si nanay ya diri nagstay sa amon before sila nagsaylo sa ilang listaran. Ini siya nga bata halin sang gamay asta na siya nagdako, asta na siya nakatapos, hipuson ni siya, hindi ni siya palahambal. Inang kumbaga isa lang ka tinaga, one word lang kag ano ni siya, diretso. Black and white, kumbaga kung ano ang isakto, kung ano ang sala. Why ni siya ma'am nagdugay na kami diri, why ni siya may din nga mga tao. May gin sakit, ang ara ka sa posisyon wala gin. Ang iya na iya nga ano nang ginahimo, based man kung ano man ang imo nga attitude towards. Pero never ko kabati nga may gin ano sa inilan sa amon nga lugar ha. Mayo gini siya nga bata. So, isa ka sa mga nag-guide kag nagpadako siya. Oo. Kay ang magulang ko, ang iya nga nanay, kay professional man, kung mag-obra, duwa sila, ako, mabilin ko, ako ginaiya ang gaalaga kay Ryan. Kay first nga apo, first nga hinablos. Nagdako siya nga upod kami. So, ang isa lang ganyan, hindi ko malipatan sa iya, sang gin tipdas, bala gin misos, gaobra ang akon nga utod, kag ang akon nga sister-in-law. Ako nang gahulid, sa dughan ko na siya ga tipda. In spite ng hilanat, ga reach nga hasta 40 degrees Celsius. Palangga kung buot, nakita ko kung paano ginpadako si Ryan. So, sa pag-decide yan nga manging isa ka, ano iyang reason? Nakashare sa inyo? Na actually may first na siya nga course, graduate na siya sa isa ka kurso dito sa Antique. Ano nga course?
do electronics. Tapos ang dito na sila nagstay mo kay si nanay nag-work sa Gwa. Amo man si ang magulang ko nag-obra man sa Gwa. So ginbili na to siya nga lolo kag lula gid sa side sang nanay. So dito sila nagdako, dito siya nagkatapos ang iya first nga kurso. Pag saylo na din nila sa Bacolod, na din na sila nagstay, naghamba na siya kay nanay kag tatay kung pwede kay gusto ya gid mag-criminology. So kay matuto man namin man ang record sa school, wala man isaway attitude-wise, ano siya kumbaga good citizen. Wala ko may nakita sa hinablos, iniya honest niya no. Kay basi magsiling sila nga kay hinablos independiyan. So bisan mamangkot kadiwa ka man guro may mabatian nga may ginhimo ang ako nga hinablos nga hindi mayo sa iya nga sa amon ting mga neighborhood wala gid mo. So ano man ang imong masiling kay tungod nga napatay siya no kag asa subong wala pag nabalaan kung sino ang sa likod sa pagluthang sa iya? Nang sa prangka, ma'am. Kaya naga-istorya man kami sa utod ko. Kaya amo na nga case. Siling amo na halong ka lang to. Kaya siyempre nang PNP man before mo. Hindi man ta kabalo kung bisan Mayo ka kakabalo kung may ara man bala nga may nahimo nga sa iban nga daw hindi isakto para sa ila nga agin amo gina si Ryan. So hambal ko sa utod ko. Anyway, ma'am, may hustisya man ta. So ihatag ta na sa hustisya nga sila ang mag-conduct sang investigasyon. Kay kung may nabalaan man nga kung may information nga reliable source, ako yung masupport man lang ko kay tita, may wife man siya, may asawa man siya, nga amo gina ang principal gidya nga ang plano nila nga makaso after wala pa kami kay istoryahan na. Kaya nga amon subong concentration. Paano si Ryan maplastar kag madulong sa iya nga last nga resting place. Siling ko anyway, may Ginoo man may katanaw man. Kabay pa makonsensya man ang naghimo. Bombo Grace Lane, no? So at least bala, nabatian nato yung sa panig sang tiya bala, no? Kay sunuman sa pagsaysay at nakilala gid si ang biktima, no? Kung ano gid man ni siya. Bombo Grace Lane. Yes, Bombo Andrew, kag ang tiya kag bugos nga pamilya nagapati gid nga may hustisya no sa pagkamatay sa ila sini nga himata nga anay pulis diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Andrew. Ano ta na, no? Bulubantayan naman na kay dumay pila naman daan ka mga incidents bala Bombo Grace Lane nga mga involved sa shooting incidents no ang anay PNP personnel o uniform personnel o kon still on duty no. As of now ay panigyapon Bombo Grace Lane kasulbaran ang pila ni ka mga cases ng shooting incidents diri sa Bacolod ang Bacolod City Police Office no sa pagpanguna man ni Police Colonel Thomas Joseph Martir nagpromisa man to sa Bombo Grace Lane nga tagaan ini sa kasulbaran ang nasiling ni nga linot hanganay diri sa syudad sa Bacolod. Yes, Bombo Andrew. So ang mga kapulisan bisan nga sa mga damo no nga mga kaso sa shooting incidents lang ko Bombo Andrew. Rest assured no ini nga mga kaso pinapangitaan gid sang pamaagi para nga masulbar in due time. Okay, sige Bombo Grace Lane, salamat gid. Yes, Bombo Andrew. Ini si Bombo Grace sa report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Grace Lane Lobaton sa patrol. Nung kagindulong sa aton ang latest update sa shooting incident no kung sa din involved ang dismissed o kung nanay police kasi patrolman Ryan Lumugdang matapos kinlutang sa pila ka beses no sa tubang gid sa ka universidad diri man sa syudad sa Bacolod kag dako pagyapon nga pamangkot kung sino ang nagplano sini kag ang nagtuyo sang sini nga pagluthang patay sa anay pulis. Time check, 53 minutos na nakaligad sa takang alas 5 sang hapon. Mga kabombo, may dugang pagkikita mga tupiko ang talakayan. Diri sa aton nga palatuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Pero at least na, maghatag ko rin sa planik mga importante nga mga pahibalo. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio
Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm. Paradyo Bombo! Time check, kasupitay 5 minutos na nakaligat sa takna ng alas 5 sang hapon. And welcome back to sa itong ablatuntunan ng Bombo Reports sa afternoon edition. Mga kabombo, ang latest na gidmaning update sa tensyon sa tunga sang Russia and Ukraine. No, ti mismo ang Russia nagsiling mismo nga mag-ceasefire sila for temporary kay because ang duwa ka mga dagko nga mga syudad amo ni ang Lviv kag Kiev nga ano mga kabombo no nga kung sa day ni subong ginabombardiyo man sang pungsod Russia no kag ginatinguan man to nila nga isudlon dito kag i-under sang ilaning puwersa ti nagatigayon sa isang temporary nga ceasefire. Kay ang pila ka mga civilians dito ginatinguan nila nga makalampuwas sa pila ni ka mga areas no sa na-mention dere no nga mga kung sa dinggid bala ang grabe ang assault dito kag ang aggression sang pungsod Russia no kay ang Kiev kabalo kita nung Kiev amo ni siya ang capital city sang pungsod Ukraine, which is amo na ding sentro sang government no sentro sang commercial, sentro sang tanan no tanan nga mga importante nga mga butang o kun nga mga kinanglanon man sa mga taga-Ukrainians kagang kung saan pati amo na dang ilagid nga mayor mo, so amo na siya ang capital city nga daan, so tanan dira no kung saan pati apple of the eye gina siya sang pungsod Russia. Di ginatinguan man na daan sang Russia nga makuha o kun ma-take over sang pungsod Russia ang capital nga Kiev. So ti kung saan pa bala do na kabatsyag man sila guro sang konsensya no? Kaya because nga nag-temporary ceasefire sila anay para ang mga civilians makahahatag sila ligwa no? Para malikawan ang pila na daka mga civilians ang nagkaladalahig kag nagkalamatay sa sige-sige ning pagbombardiyo man sang pungsod Russia sa pila ka mga syudad no? Kag mga lugar no? Dito sa pungsod da Ukraine. May pila to ka mga rehiyon to nga ang mga big cities dito, no? Do nagamat-amat nagid kalawasag dito, no? Ang ekonomiya sa buong sang Ukraine tido nagamat-amat man batsyag, tido nubo ang ila dito nga mga masiling naton bi ang economy dito, no? Kay because nga amo ni ang nagakatabo dito padayon ang bombardiyo sang pungsod Russia. Ang apektado to yung makaluluoy ito ang mga sibilyan. Ginatingguan man dito subong sang both forces, Russian forces kag Ukrainian nga temporary, very short time lang gid no nga ceasefire, makaatagan gid sila sang ligwa nga pila dito ka mga civilians ang makalusot o kun makagwa sa kung sa diin gid nga area ang nagabakbakanay. Ting Russian Defense Ministry dito nagsiling to ang mga units nila no tinag-open sang humanitarian corridors dito sa malapit sa syudad sa Mariupol kag sa Volnovakha no amo ni siya mismo ang napalibutan man sang tropa sang mga Ruso no demo nang latest update sang Russian news agency no nga padangat man nga impormasyon no tinagpaano lang gid sa anay kung saan pabalati ang mga citizens dito sa bayan sa Mariupol dito no nagatag sila sang 5 ka oras nga gap no para makatag sang tsansa sa mga civilians
nga makagwa no sa nasiling dira nga war zone. Amo na da no bisan diin ka na da magbalikin subong ti puro na lang na da war zone sa pungsod Ukraine no kay because nga grabe ang pag-take over man sang pungsod Russia. Well, ang fighting spirits ng Ukrainians wala man nagakalingkang, wala man sila nagakapierde, wala man sila nagapasugot nga pitik sintas dunuton sila sang pungsod Russia no. Kaya as long as nga buhi patoy ang mga nagatinguha nga makuha ang freedom kag ang demokrasya mangibabaw man no. So ginatinguan to nila nga depensahan ang front line. Bisan makita nato nga very destructive na gid no. Tama na gid ka guba ang pilato ka mga establishments kag mga buildings ti galing nga masubo to mga kindergartens to mga kabataan to ang gakasalabat sa pila ka mga binumbahanay. Pagisin no. So nagatinguha man ang Ukraine dito nga magpatigayon sa peace talks. Galing sa mismo sa pila ka mga may mga ranggo man dito sa Ukraine ang requirements nga ginalagas nila hindi pa nila malabot. Well, gatinguha man to sila no nga mahusayan ang ini nga concern kag problema sa tunga ng Russia kag Ukraine. Time check 59 minutos na nakaligay sa na ang alas 5 sang hapon. Mga kabombo standby ka mo dira dugay-dugay kaya ra nato nga Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Kaya mo ni subong nga mainit nga issue no ang sa tensyon o kon ang crisis sa tunga sang Russia kag Ukraine. May mga pila nato mga Ukrainians dito ang talas na dito sa Ukraine no. Lapos dito sa may bahin sa Poland. Kaya may pila nato ka hundreds of thousands ka mga Ukrainian refugees ang nagpadulong sa pila ka mga tupad dira nga mga pungsod. Mayo lang kay border nila by land lang ti makatravel sila from time to time ti galing ang hindrance dira ang mga binumbahanay no. Ti kumalagpatan kaya karon hindi mo ginaya mapaktan kung ano ang kapalaran sang kada isa dito no. Ti kumatimingan kaya kag malagpatan kada sang missile daan no kay makita nato sa pila ka mga videos nga nagalaptan sa social media daw nagainulan lang no. Ti ginakatabuan gid nga kung sa diin balaki sa damo tawo no. So hindi lang ito nato matumod kung ano ginang matutuod nga number of deaths. Sige mga kabombo standby kaya rin ng Bombo News Center. News Center, please come in. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ikalima sa buwan ng Marso 2022. Sa ulo ng ating mga balita, economic managers ng gobyerno magpupulong sa Lunes upang pag-usapan ang oil price surge ayon sa tanggapan ng NEDA. Sa ating international news, ang NATO binatikos ng Pangulo ng Ukraine kung saan tinawag na mahina dahil sa pagtanggi na magpatupad ng no-fly zone. Ukrainian community dito sa Pilipinas umaapila na rin ng tulong at dasal para sa kanilang bansa. Mga nasawing sibilyan sa Ukraine ay pumalo na ho sa mahigit 300 ayon sa United Nations. Samantala, ang Baguio City naman handa na para sa pagbubukas ng Baguio Flower Festival bukas. At sa ating ulat panahon, bagong low pressure area na mata sa silangan ng Surigao City. Alamin kung magiging ganap na bagyo ayon sa Pag-asa. Ang Securities of Exchange Commission naman nagbabala sa bagong illegal investment scheme sa lungsod ng Davao. Sa ating balitang palakasan, Pinoy boxer Gio Santissima bigo na masungkit ang corona matapos na man-knockout sa 9th round doon sa California. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Kinumpirma ni National Economic and Development Authority o NEDA Undersecretary Rosemary Idilion na nakatakdang magpulong sa araw ng Lunes ang economic managers ng Administrasyong Duterte para talakayin kung paano makakaapekto ang tumataas na presyo ng langis sa gitna na rin ito ng digmaang Russia
laban sa Ukraine sa presyo ng domestic commodity at yung gumagawa ng agarang solusyon ng gobyerno upang mabawasan ang mga epekto nito sa ating ekonomiya. Ang economic managers ay kinabibilangan ng mga kalihim ng NEDA, Department of Finance, Department of Budget and Management, gayon din ang gobernador ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Dahil dito, magkakaroon ng palitan ng pagsusuri at pagtansya si De Leon at ang iba pang mga kasapi ng naturang lupon kasama na ang NEDA, DOF at Bangko Sentral ng Pilipinas kung paano makakaapekto sa inflation ang patuloy na pagtaas ng presyo ng langis ngayong buwan. Sinabi naman ng opisyal ng NEDA na binabantayan ng economic team ng ating gobyerno kung paano magkakaroon ng epekto sa presyo ng pagkain ang tumataas na presyo ng langis. Nauna nang ipinahayag ng economic managers na handa ang gobyerno na magbigay ng target na relief assistance para maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga petrolyong o produktong petrolyo at mga apektadong sektor nito. Sa partikular na paghahanda, ang gobyerno ay naglalaan ho ng paglalabas ng 2.5 billion pesos para yan sa fuel subsidy program ng Department of Transportation para naman makapagbigay ng fuel voucher doon sa mahigit 377,000 mga qualified PUV drivers na nagpapatakbo ng jeepney, UB Express, taxi, tricycle at iba pa para sa full-time na ride-hailing at delivery services nationwide. Samantala naman, tinatayang tataas ng 3 hanggang 5 pesos kada litro sa susunod na linggo ang presyo ng produktong petrolyo batayan sa mga pagtansya ng industriya, epekto ng sigalot sa Ukraine. Inaasahang tataas ang presyo ng diesel ng hanggang 5 pesos and 30 centavos hanggang 5 pesos ang 50 centavos naman kada litro. Ang gas ay maaaring tumaas ng 3 pesos hanggang 60 centavos o 3 pesos at 80 centavos kada litro. Samantala, ang kerosene ay maaring tumaas ng 4 pesos hanggang 4 pesos at 10 centavos kada litro. Bago ang kamakailang pagtaas, ang presyo ng petrolyo ay pinagsama-samang tumaas na aabot sa 10 hanggang 11 pesos. Sa pagtatapos naman ng buwan ng Pebrero, tumaas ang langis ng mahigit $100 kada bariles tulad ng inanunsyo ng Russia ang isang operation militar sa Ukraine. Makalipas sa ilang araw, ang krudo ng WTI ay bumagsak sa itaas ng $110 bawat bariles. Ang Russia, ang pangatlong pinakamalaking producer ng langis sa mundo, ay nahaharap sa mga parusang pang-ekonomiya dahil sa inilarawan ng mga ulat bilang ang pinakamalaking pag-atake sa isang European state mula noong Second World War. Nangangamba ang mga local industry players ng pagtaas ng presyo ng gas ay maaring magdulot ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Ngunit sinabi naman ng Department of Trade and Industry na hindi nila nakikita ang pagtaas ng mga presyo sa ngayon. Samantala, mga kabombo, dako muna tayo dyan sa bulungan, dyan sa Parañaque, no? Dahil yung Department of Agriculture ay may mga hakbang na hong ginagawa at nakatakda na nga yung pamamahagi ng 500 pesos na fuel subsidy. Hindi lamang ho ito doon sa mga motorista, no? Pati yung mga mangingisda at iba pang nasa sektor ng agrikultura. Paano kaya mga hakbang na pwedeng gawin dito? Alamin natin yan sa pag-uulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis Bombo J, nakatakda na ngang ibigay ng Department of Agriculture itong ipinangako nilang fuel subsidy dito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na itong ating mga fisher folks, yung mga mangingisda sa buong bansa. Sa eksklusibong panayam nga ng Bombo Radio Philippines kay Department of Agriculture Secretary William Dar, sinabi nitong hindi na nila palalagpasin ngayong buwan ng Marso ang pamamahagi ng subsidiya sa ating mga mangingisda. Anya, nasa 500 million pesos daw ang budget na inihanda ng Department of Budget and Management para sa lahat ng mga mangingisda sa buong kapuluan. Dagdag ng kalihim, bubuo na rin ng DBM at Department of Energy ng Memorandum Circular para gumawa ng guidelines para sa pamamahagi ng assistance. Target nilang mabigyan ng humigit kumulang 5,000 pesos ang bawat mangingisda. Pero patuloy pa raw na pinag-aaralan ng DA
kung magkano ang eksaktong ibibigay sa ating mga fisher folks. 250 million for fisher folks and 250 million sa corn farmers. So yung guidelines ay being finalized this week and hopefully mayroon mapirmahan na joint circular between DA, DOE and DBM para within March may bigay na natin itong ayuda na ito. That's one. Bombo Dennis, Bombo Jane, sa kabila ng pangako ng Department of Agriculture na pagbibigay na ng subsidiya ngayong buwan ng Marso dito sa ating mga mangingisda, mga fisher folks, yung fuel subsidy. Ano kaya naman itong reaksyon ng ating mga kababayan, itong mga mangingisda sa pagbibigay pa rin ng fuel subsidy dito sa ating mga fisher folks? Sa ating ang panayam sa isang mangingisda na si Mang Samuel Isana na sinabi nitong nabalitaan din niya ang pamamahagi raw ng Department of Agriculture ng fuel subsidy. Nababalitaan lang namin sa mga TV, radyo, ganun. Babalitaan namin yan na magbibigay daw. Pero hindi pa namin alam kung kailan. Samantala dahil umanos sa mataas na presyo ng gasolina ay malaking bagay na rin ang ipapamahaging fuel subsidy para sa kanya. Malaking bagay doon yung ibibigay nila kung halimbawa magkatotoo man na ibigay nila sa mamamayan. Malaking bagay yan sa mga isda at mga na gumagamit ng mga motor dito. Lalo na't mahal ang parang patas ng patas pa ang presyo ngayon ng gasolina. Ang mangingisda namang si Gary Limpin, bagamat hindi naman na ito umaasa sa ibibigay ng pamahalaan, pero masaya na rin ito kung mayroon silang matatanggap. Okay, maganda yun, may bibigay. Kasi tulad mahal talaga yung ano ngayon eh. Mas maganda talaga kung may bibigay. Dahil naman sa daing ng ilang mangingisda na mataas ang presyo ng petrolyo ay itinaas din nila ang presyo ng isda sa ngayon. Sa katunayan, ayon sa nag-aangkat ng isda na si Grace Decena, nasa 70 pesos daw sa ngayon ang itinaas ng presyo ng isda. Siguro yung tulingan, dati 130 lang, ganun. Ngayon 180. Oo, 180. Bali, tumaas siya ng 70 pesos. Yun yung sinasabi ng mga mangingisda na reason daw kung bakit mataas pa rin po. Yun nga, dahil sa transportation ng mga isda kasi malayo pa pinanggagalingan yan eh. Merong Lucena, merong Atimonan, merong pang Cavite, Batangas, malalayong lugar yung pinanggagalingan, Dagupan, sa mga bangus. Ang pamamahagi ng Department of Agriculture ng fuel subsidy ay hindi lamang para sa mangingisda, kundi pati rin sa mga magsasaka sa buong kapuluan. At live mula pa rin dito sa Bulungan sa Parañaque City, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Abala na rin ang mga konsulada ng bansa sa iba't ibang lugar para yan sa paghahanda sa 2022 national elections. Batay pa sa proseso ng overseas absentee voting, maaring makaboto ang mga Filipino kahit nasa iba yung dagat basta sila ay rehistrado at aktibong lumalahok sa mga nakaraang halalan. Bibigyan sila ng 1 buwan para makapunta sa mga konsulada upang makapaghalal ng napili nilang mga kandidato sa national positions. Sakop ng absentee voting na pwedeng maihalal ang para sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, senador at party list organization. Isa sa abala ngayon sa paghahanda ang Vancouver Consulate General's Office dahil sa malaking bilang ng mga botanteng mag-a-avail ng naturang pribilehiyo sa Canada. Maliban dito, malaki rin ang bilang ng inaasahang sasali sa absentee voting sa Middle East at Asian region. Bukod pa sa overseas voting, mayroon ding local absentee para sa mga tauhan ng pamalaan na magiging abala sa mismong araw ng halalan. Maging ang mga kagawad ng media ay maaari ring mag-avail ng advance voting lalo't inaasahang magko-cover sila sa national at local elections. Sa dagdag pa nating mga balita,
Supply ng karne ng baboy dito sa ating bansa nagiging stable na raw, kaya ang presyo nito ay unti-unti na ring bumababa ayon huyan sa Department of Agriculture. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Masayang inianunsyo ng Department of Agriculture na unti-unti nang tumatatag ang supply ng karne ng baboy sa bansa kasunod ng bumabawing produksyon, supply augmentation at mga measures laban sa African Swine Fever. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar, may sapat na supply ng karne ng baboy sa bansa dahil sa pinaigting na local production at importasyon mula sa ibang bansa. Ayon sa DA, tumaas na rin ang hog inventory makalipas ang isang taon kung saan nasa 9.8 million heads ang naitala nitong Enero ngayong taon, mas mataas sa 9.1 million heads noong Enero 2021. Sa ngayon, bahagya na rin bumaba ang presyo ng karne ng baboy sa Metro Manila gaya ng Kasim na nasa 320 pesos kada kilo kumpara sa 340 noong nakaraang buwan, habang ang liempo 375 per kilo, bahagyang mas mababa sa 380 pesos kada kilo noong nakaraang buwan. Pero hindi pa ganda ang balita sa mga mahilig sa lechon dahil natiling mataas ang presyo na salukuyang nasa 1,200 pesos kada kilo at posible raw na magmamahal habang tumataas ang demand. Yung sa presyuhan naman, ngayon, mas nagmahal ba, nagtaas yung presyo ng lechon o bumaba? Ngayon po, tumataas po kasi ang sabihan ng mga behero namin, hirap daw kukuha ng baboy. Tapos marami nang yung lechonan ngayon, kaya parang agawan na po ng nung lechon po, kaya medyo tumaas po yung presyo ngayon. Dati 1,000 per kilo, ngayon 1,200 na po. Okay. Dahil sa supply. Supply ng baboy po. Kasi natamaan nata put mouth and disease yata yung mga baboy, kaya medyo swine flu yata tawag noon. Kaya yung mga supply natin ng baboy medyo nagkulang kasi yung iba pinapatay nila yung yung may mga sakit, kaya ngayon nagkukulang yung supply po ng baboy. So inasahan nyo na ngayon talaga medyo tuloy-tuloy na rin yung pagbawi. Sana po pag di na to mababalik sa pag-lockdown po. Sana makabawi ngayong taon na to. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 13 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan humamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. Uy, tuloy na itong Baguio Flower Festival. Ano kaya mga paghahanda dyan? Mamaya meron ho tayo mga live updates mula mismo dyan sa lungsod ng Baguio. Samantala sa dagdag pang balita, maghahain na ng mga kaso ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng Philippine National Police laban sa 6 na suspect na sinasangkot sa pagkawala ng ilang sabungero, lalo na sa lungsod ng Maynila, partikular dyan sa Manila Arena, noon pong Enero ng kasalukuyang taon. Ayon nga kay CIDG Director Eliseo Cruz, malaking tulong ang pagkakaroon ng vital witness para sa naturang kaso, para mapalakas pa ang kanilang reklamo laban sa mga sospek at sa paghahanap na rin ng hustisya. Sa 14 na taong sangkot sa pagkawala ng mga sabungero, 6 pa lamang ang natutukoy at hinahanap pa ang 9 na iba pa. Matatandaang nakita ng testigo ang mga nawawalang sabungero sa ilang cockpit arena, lalo na dyan sa lungsod ng Maynila, Bulacan, Rizal, Quezon at maging sa lalawigan ng Laguna. Kaugnay niyan, narito ang pagtatanong ni Senator Coco Pimentel dito sa pinuno ng CIDG na si Director Eliseo Cruz. So, I'd like to congratulate him kasi meron na mga tinatawag na breakthrough, sir, no? Maybe work ng predecessor mo pa to, pero you were part of this. 6 already identified, sabi mo 14 suspects dun sa Manila Arena. Nakalimutan ko yung date nitong event. Ano ang sabi mo? Sa basement sila. Pero kung mga security guards po to lahat, more or less yung 14? Yes, Your Honor. So, they are all part of the security, di ba? So, siguro alam natin na hindi pa to case closed dahil mukhang mga
nautusan lang po yan. Hindi po, I assure na hindi pa yan ang mastermind. Tama ba, Police Major General? We are, right now, sir, we are just basing our actions on the testimony of a witness and, Correct. and So, other evidence at hand. So, Yeah, ako lang. Ito lang pakiramdam ko. Medyo malayo-layo pa ito na matapos. Because imagine 14 security guards abducting 6 people dun sa case number 1. Yes, sir. 14 security guards. Ba't naman kaya nila gagawin yan? So, napag-utusan lang. There must be some higher power or higher person or authority. Yan ho mga kabombo ang pagtatanong ni Senator Aquilino Coco Pimentel III dito sa pinuno ng CIDG si Director Eliseo Cruz kaugnay pa rin ng pagdinig ukol dun sa mga nawawalang sabungero. Bombo International News. Binatikos ng Pangulo ng Ukraine ang mga pinuno ng NATO sa isang mainit na talumpati. Ito ay dahil sa kanilang pagtanggi na magpatupad ng no-fly zone sa buong bansa. Ayon kay Ukraine President Volodymyr Zelensky, ang pag-aatubili ng West na makialam ay nagbigay sa Russia ng green light upang ipagpatuloy ang pagbomba sa kanilang mga bayan at nayon. Iginit ng NATO naman na magre-resulta lang sa confrontation sa pagitan ng Moscow ang pagpapatupad ng no-fly zone. Ngunit sinabi ni Zelensky na hindi siya sumasang-ayon na ang direktang aksyon ay maaring makapukaw ng pagsalakay ng Russia laban sa NATO. Sa kanyang galit na mga komento, sinabi niya na ang argumento ay sumasalamin sa self-hypnosis ng mga mahina, walang kumpiyansa sa sarili at ang mga reserbasyon sa kanluran ay nagpapahiwatig na hindi lahat ay isinasaalang-alang ang pakikibaka para sa kalayaan bilang numero 1 layunin ng Europa. Anya, lahat ng taong mamamatay simula sa araw na ito ay mamamatay din dahil sa kanila, dahil sa kanilang kahinaan, dahil sa kanilang pagkakawatak-watak. Napagalaman noong Biyernes, nagbabalang Secretary General ng NATO na si Jens Stoltenberg na ang pagdeklara ng isang no-fly zone ay maaring humantong sa isang ganap na digmaan sa Europa na kinasasangkutan ng maraming pang mga bansa at magdulot ng higit pang pagdurusa ng tao. Ang kalihim naman ng Estado ng Amerika na si Antony Blinken ay pinasiyahan din ang pagpapakilala ng isang no-fly zone at sinabi nito kumbinsido siya na ang Ukraine ay maaring manalo sa digmaan nito sa Russia. Samantala, nagdeklara naman ng ceasefire ang Russia sa 2 lugar sa Ukraine na kinabibilangan nito ng Mariupol at Volnovakha. Layunin nito ay upang mabigyan ng pagkakataon ang mga sibilyan na makalikas. Kung maalala, nasa mahigit 1.2 million katao na ang lumikas mula nang mangyari ang invasion sa Ukraine, ayon yan sa United Nations. Mamaya mga kabombo, antabayanan pa ang mga dagdag nating balita sapagkat yung Filipino o yung Ukrainian community dito sa Pilipinas ay may kanya-kanya pa rin silang sentimiento at may mga panawagan mga kabombo para sa mga Pilipino at sa ibang mga lahi na rin na nakatutok ang atensyon dito sa nangyayari hong kaguluhan o pagsalakay ng Russia doon sa Ukraine. Sa dagdag pang balita, Bombo Jane. Sa mga oras na ito, ating alamin ang Baguio City handa na para sa pagbubukas yan ng Baguio Flower Festival bukas. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Baguio. Yes, Bombo Jane, handang-handa na ang Baguio City sa pagbubukas muli ng ating Baguio Flower Festival o ito nga Panagbanga Festival. So bukas ay formal na masisimulan sa pamamagitan ito ng interfaith prayer dito nga sa Panagbanga Park, South Drive, Baguio City at gaganapin din yung opening or short program dito nga sa Melvin Jones Grandstand kung saan magsisimula din yung at itong iba't ibang programa para sa pagbubukas dito nga sa landscape. At dito nga sa aking likuran ay busy itong mga landscapers sa pagtatapos ng kanilang mga landscape at kung saan ay
inihahanda na nila para sa pagbubukas ng Panagbanga Festival bukas. At may ilan na ring mga turista na pumupunta dito sa Melvin Jones Grandstand para silipin itong mga nagkakagandahang ginagawa ng ating mga landscapers dito sa syudad ng Baguio. At asahan rin bukas na maraming mga turista ang pupunta dito sa opening dito sa Melvin Jones at yung ating mga turista nga ay pumupunta na rin sila dito at hinihintay na rin nila itong pagbubukas ng Panagbanga Festival bukas. So bukas ay aasahan rin na yung mga opisyal ng lokal na gobyerno ng Baguio City ay a-attend dito sa Panagbanga Festival. So yun nga yung noong February 1 nga ay sinabi nila na magsisimula na yung ating Panagbanga Festival, pero hinihintay pa rin ng lokal na pamahalaan na bumuti yung sitwasyon ng lungsod ukol sa COVID-19 at ngayon nga ay nasa alert level 1 na, ay tuloy-tuloy na itong Panagbanga Festival. Ngunit limitado pa rin yung ating mga activities dito sa Panagbanga Festival, kung saan itong gaganapin din itong grand gardenscapes at itong Let a Thousand Flowers Bloom at itong fireworks display at itong Session Road in Bloom, kung saan isang linggo itong isasara yung Session Road para sa trade fair na magsisimula sa March 21 at dito hanggang March 27. So kasabay din nito yung pagbubukas ng napakagandang parke tulad ng Botanical Garden. So hindi man naman matutuloy ang crowd drawing activities tulad ng opening parade at ang pinakaabangang Grand Street Parade at float parade dahil nga dito sa epekto pa rin ng pandemya. So ayon naman kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong ay welcome naman yung ating mga turista na pumunta dito sa Baguio City kahit nasa alert level 2 na kahit wala na silang maipakitang negatibong resulta at kailangan silang magrehistro dito sa Baguio Visita Platform at magpakita ng vaccination card o itong certificate. So Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay, Bombo Janice, interesado pa rin kaming malaman. Baka may mga requirements pa kasi, no? Kagaya ng namin, manggagaling halimbawa dito sa Metro Manila, patungo dyan sa Baguio City. Baka naman hanapan pa kami ng kung ano-anong sertipiko o kaya ibang requirements, ano, dahil nasa alert level number 2 ang Baguio City pa rin. So paano magiging diskarte dyan, Bombo Janice? Oo, yes, Bombo Dennis, dito sa Baguio City ay nasa alert level 1. Mas mababa na yung mga restrictions na naipapatupad dito sa Baguio City, kung kaya't yung mga turista ay open na pumunta dito sa Baguio City. Kailangan lang nilang magrehistro sa visita.baguio.gov.ph o itong online na platform or website ng Baguio City. So yun lang yung kailangan ng mga turista para makapunta sila dito sa Baguio City, Bombo Dennis. To make it clear, alert level 1 o 2? Yes, Bombo Dennis, alert level 1 na ang Baguio City, Bombo Elmar, Bombo Dennis. Okay, isa pang punto, Bombo Janice, yung expected dito sa program, sinasabi mo na may mga bahagi ng programa na dati ginagawa dyan sa Baguio Flower Festival, hindi may sasakatuparan itong ibang activities. Ano yung alternative at ano yung mga bahagi ng program na pwedeng mag-participate yung mga bisita o yung mga turista, Bombo Janice? Oo, yes, Bombo Dennis, itong mga naalis na mga activities gaya ng float parade at itong ang Grand Street Parade, kung saan dahil nga dito sa banta ng pandemya ay inalis muna ito. Pero yung mga bisita natin o yung mga turista natin ay pwede silang makipag-participate dito sa pwede silang pumunta dito sa Melvin Jones at marami namang activities gaya ng kite flying at iba pang mga activities na alternative dito nga sa pag-alis nila sa Grand Street Parade at dito nga sa Float Parade, Bombo Dennis. Okay, isa pang punto, papaano yung magiging handling ng city government ng Baguio knowing na
hindi rin natin alam kung gaano karaming turista yung dadating. Papaano yung magiging diskarte nila dyan? May limit ba yung bilang ng audience sa area, lalo na dyan sa location na inyong kinalalagyan, kung saan ay may mga preparasyon? Dito ba ay magtatalaga ng tagabilang at pagka umabot na doon sa exceeding point, titigil na? Paano ito? May venue bang alternative na pwedeng panuuran ng ating mga kababayan na hindi na po pwede, hindi nakakasya dun sa lugar dahil kailangan pa rin nating mag-ingat, Bombo Janice? Oo, yes, Bombo Dennis, dito sa bilang ng ating mga turista o yung papasok dito nga sa lahat ng areas na gaganapan ng ating mga activities, wala namang limitasyon, no? Hindi naman limited itong papasok dito nga sa Melvin Jones, at sabi nga ni Mayor Magalong, sabi niya ay manageable naman ang situation, at ito nga ay kaya yung limit ng ating turista ay wala pa silang siniset until now, Bombo Dennis. Diyan sa bilang ng mga bisita, nabanggit mo na, ay how about naman yung mga personalities na invited? Baka kasi ang pangamba natin, magamit ng ilang mga politiko para sa gawing venue ng kampanya, Bombo Janice. Sino-sino ba yung mga expected natin at the very least na mga personalities na aasahan ng ating mga kababayan? Oo, yes, Bombo Dennis, yan yung unang sinabi ng ating local government of Baguio na hindi magagamit itong Panagbanga Festival para sa pangangampanya ng ating mga o yung mga nangangampanya para sa national post at dito nga sa local post. Pero ang sabi nila ay pupunta dito itong tumatakbo ng mayor dito sa Baguio City, itong si Attorney Mauricio Dumogan, at kabilang na rin si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, Bombo Dennis. Doon naman sa mga celebrities, may naulinigan na ba kayo, mga personalities na mga pwedeng maging bahagi ng programa? May mga artista ba? May mga singer pa rin ba, Bombo Janice? Oo, yan so far, Bombo Dennis, wala pa tayong nakukuhang yung nagsasabi ng yung mga artista natin na pupunta dito sa Baguio City, at yun pa yung ating matatanungin o yan pa ang ating aalamin sa pagdating ng itong sa opening ng Panagbanga Festival. So far, wala pa naman silang sinasabing pupunta na mga artista dito, Bombo Dennis. Okay, sige. Final point na lamang siguro, meron bang preparasyon pa rin yung City Government of Baguio kung sakasakali na may mga maitatalang may mamumonitor pa rin na mga kaso ng COVID, kung halimbawa, o kaya naman ay ibang karamdaman sa panahon ng pagsasagawa nitong aktibidad na ito? Papaano naman ang setup ng health team ng Baguio City, Bombo Janice? Oo, yes, Bombo Dennis, yan yung ipinasigurado ni Mayor Magalong. Ang sabi niya ay nakahanda naman ang Baguio City kung meron mang maitatalang kaso ng COVID-19 dito sa syudad, lalo na at maraming turistang pupunta dito sa Baguio City. So nakahanda naman yung ating mga isolation facilities, nakahanda na rin yung ating mga medicines or yung mga gagamitin para sa pag-response dito nga sa COVID-19. At sabi nga niya na kahit nasa alert level 1 ang Baguio City ay dapat masunod pa rin yung ating minimum public health standard. So yan yung sinabi niya sa Baguio City Police Office, na kung saan sila yung magbabantay at magmo-monitor sa pagsunod ng ating mga turista o yung mga residente natin dito sa Baguio City sa minimum public health standards, Bombo Dennis. Maraming salamat at mag-ingat kayo dyan, Bombo Janice, sa ating team ng tututok at pagko-cover dyan sa event. Ingat kayo dyan. Ayan, mula dito sa Melvin Jones Grandstand ng Baguio City, Bombo Janice Dennis para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo. Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 30 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ng ating naipangako kanina, yung Ukrainian community dito sa Pilipinas, may mga apila para sa mga Pilipino at para na rin sa iba pang mga lahi ukol sa kapakanan ng kanilang bansa
At may update na rin tayo mga kabombo. Ilan na kaya yung naitalang nasawi dito sa nagpapatuloy pa rin na pagsalakay ng tropa ng Russia doon sa Ukraine. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Everly Rico. Dennis, Bombo Jane, sa kinatatayuan ko ngayon dito sa may EDSA, sa may Mandaluyong City, dito na nakabase ang bagong gusali ng consulate ng Ukraine dito sa Pilipinas. Nakapanayam ko din, Bombo Jane, Bombo Dennis, ang ilang sa mga Ukrainian nationals na narito sa Pilipinas. At kanilang ang ibinahagi ang kanilang mga kwento at gayon din yung mga kalagayan ngayon ng kanilang mga pamilya at mga kamag-anak na naipit sa kaguluhang nangyayari ngayon doon sa kanilang bansa. Labis ngayon ang pag-aalala ng Ukrainian community na nasa Pilipinas sa kanilang pamilya at kamag-anak na nananatili sa Ukraine sa gitna ng nagpapatuloy na pag-atake ng Russian invaders sa kanilang bansa. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo, sa 4 na Ukrainian nationals na miyembro ng Ukrainian community na nakabase dito sa Pilipinas. Kanilang ibinahagi ang kalagayan ngayon ng kanilang pamilya at kamag-anak na naipit sa kaguluhan sa Ukraine. Karamihan sa kanila ay halos 1 dekada na rin na naninirahan dito sa Pilipinas. Ayon kay Max Persipkin, isang Ukrainian national at 8 taon nang naninirahan dito sa bansa, partikular na sa may El Nido, Palawan, tinatayang nasa 100 anya ng mga Ukrainian nationals ngayon ang nasa Pilipinas. Ibinahagi niya na kasama niyang naninirahan dito sa bansa ang kanyang mga magulang, subalit meron itong mga kamag-anak din sa Ukraine na kasalukuyang nasa Odessa, Kiev. Ibinahagi naman ni Elena Bikova na isa ring Ukrainian national, siya ay nakapag-asawa ng Filipino at 8 taon na rin na naririto sa Pilipinas. Anya, ang kanyang pamilya ay nakatira malapit sa capital city ng Kiev na nagiging sentro ngayon ng pag-atake ng Russian forces. Si Dmitry Popov naman, na bagamat isang American citizen, anya, siya ay originally na mula sa Kharkiv, Ukraine, nakapangasawa ng isang Pinay at 3 taon nang naninirahan dito sa Pilipinas. Emosyonal namang ikinuwento ang pag-aalala sa pamilyang naiwan sa Ukraine ni Katerina, na isang Ukrainian national na 8 taon nang naninirahan sa Pilipinas kasama ang kanyang asawang Indian. Narito pa ang pagbabahagi nila ng kanilang kwento at kalagayan ng kanilang pamilya at kamag-anak na nasa Ukraine. How are you taking the events in Ukraine given that you're far away from Ukraine? Have you contacted your parents? You mentioned that your parents are in Odessa, Kiev. Is that right, Sir Max? No, my parents are here with me, but my grandparents, they're sorry for the noise. They're in Odessa and Kiev. We keep contact to them all the time. We try to call them every day, couple of times. It's terrible. It's terrible what's happening back in our home, and we gotta stop that immediately. Oh, what's happening is just very scary even to hear. I don't know how to describe all of that. It's horrifying. All the families have relatives all over Ukraine. So all families have relatives who are fighting, the people who are dying. So we are very worried. Like, I have sleepless nights every day. And we live through the difficult feelings. These are very difficult days. So I can't describe it in any more words. I'm very, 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 very scared for everyone. Samantala, hindi naman na ikinagulat ni Mr. Dmitry Popov mula sa Kharkiv, Ukraine na 3 taon nang naninirahan dito sa Pilipinas ang pagsuporta ng karamihan sa international community sa resolution ng United Nations sa pagkondena sa naging aksyon ng Russia. Pinuri pa niya ang pagiging epektibong leader ni President Volodymyr Zelensky sa kanyang pamumuno sa Ukraine at sa kanilang mamamayan. Well, President Zelensky is a very clever user of social media, and he knows how to have a presence on TV, being a TV star himself previously before becoming a president.
That's kind of a unique shift for him. But he really knows how to be the face of Russia, and he is very effective at rallying his people and his countrymen and the whole world for that matter, because he knows how to appeal to human emotions, which is something that is very, very much needed right now. Nang tanungin naman ang Ukrainian national na si Max Persivkin kung may balak silang bumalik sa kanilang bansa, anya, marami ang gustong bumalik. Subalit dahil sa pahirapan na ang pagbiyahe at delikado dahil sa nagpapatuloy na pag-atake ng Russia, naniniwala ito na mas kailangan sila ngayon para ipaalam sa buong mundo ang tamang impormasyon sa kung ano ang tunay na nangyayari ngayon sa Ukraine. If the situation will call for it, I think many people will come back. Even more people will come back. A lot of people coming back right now, but with all the troubles right now, it's hard to come back. Because as you know, the airspace is closed, so you have to travel through Poland or Hungary. But right now, I think we're more useful in terms of spreading the news, letting the world know, and information war is just the same war as any physical war. Umapila naman si Elena Bykova sa mga nais na maging International Legion of Volunteers na nais sumama sa pagdepensa sa Ukraine laban sa Russian forces. Nauna na ngang inanunsyo ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na ito ay bumubuo ng isang International Legion para sa mga banyaga mula sa ibang bansa na nais na sumapi sa kanila para tumulong na lumaban sa mga Russian forces at idepensa ang Ukraine. Narito pa ang karagdagang mga apila ng Ukrainian National para sa financial assistance at relief efforts para sa mga mamamayan ng Ukraine. Ask for financial help also from Philippines, just to support those mothers and kids, those wounded people. All the countries are trying to help, so we are also doing our best. That's why even on the consulate page there is also the link which you can see, and whoever wish to participate, it's always welcome and appreciated. So, and another thing, it would be really great if we could easily or in easier way to bring our friends and families, for example, even to Philippines. I know it's far. So far people mostly move into the neighboring countries with Ukraine. Samantala, nakakalungkot naman na balita dahil kinumpirma ng United Nations Human Rights Office na pumapalo na sa 331 ang bilang ng mga nasawing inosenteng mamamayan habang nasa 675 na katao naman ang naitalang mga sugatan sa Ukraine. Mula ito ng unang araw na lusubin ng Russia ang Ukraine noong Pebrero 24. Ayon nga sa United Nations, Bombo Jane, Bombo Dennis, nasa 19 na mga bata mula sa mahigit 300 na mga nasawi sa Ukraine. Mula dito sa lungsod ng Mandaluyong, para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 39 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Nilinaw ng Department of Energy na hindi pa apektado ang supply ng petrolyo kaugnay ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis at sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad na tanging nararanasan ng bansa ay ang malaking pagtaas ng import cost para sa petroleum products. Nakita ng bansa ang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo sa ikasampu na sunod na linggo at dahil pa rin sa tinatayang tataas pa ito ng hanggang 3 piso o kaya naman ay 5 piso kada sa litro, yan ay sa susunod na linggo. Batay ho sa pagtaya ng industriya, nagkaroon na ng talakayan sa Philippine National Oil Corporation o PNOC sa isang Strategic Petroleum Reserve Program para ho sa bansa sakaling magkaroon pa ng kakulangan ng mga supply at yan ay mga dagdag pang pahayag ni Abada. Ang PNOC ay isang korporasyong pagmamay-ari at kontrolado ng ating gobyerno na nabuo sa ilalim ng rehimeng batas
na militar noong panahon ng Marcos administration. Aniya, kung ang pagkakagambala sa supply at external factors dito ay nagdudulot ng kakulangan para sa supply ng bansa, ang reserba naman na petrolyo ay maaaring gamitin upang suportahan ang minimum na kinakailangan ng inventaryo ng pribadong sektor. Batay nga sa regulasyon, ang minimum inventory requirement ng ating bansa ay 30 araw dapat na supply ang nasa refinery. Ang mga direktang importer ng liquefied petroleum gas o LPG at iba pa. Samantala ay nagpapanatili naman ng 15 araw at 7 araw na supply binibigyang din ng direktor na batay nga doon sa monitoring ng DOE noong Pebrero 28. Ang mga bansa ay may average na mahigit 40 araw na supply ang nakatago para magamit bilang reserba at available naman yan para sa supply ng langis. Lumubo pa ang family living wage o sahod na kailangan kada araw ng pamilyang may 5 miyembro na nasa Metro Manila. Base pa sa data ng economic think tank na Ibon Foundation, nasa 1,071 pesos kada araw ang kailangang family living wage na katumbas yan ng 25,252 kada buwan. Ito mano ay lalong lumayo sa kasalukuyang minimum wage sa NCR na 500 pesos hanggang 537 pesos na pinakamataas na minimum na pasahod sa buong bansa. Kabilang naman sa mga ikinukonsiderang arawang gastusin ng pamilyang Pilipino ang pagkain, renta sa bahay, ipon, tubig, kuryente, gas, transportation, kasama na ang edukasyon. Nakatakda namang makumpleto sa katapusan ng Marso ngayong taon ang Engranding Central Station na nagdudugtong sa 4 na linya ng Riles ng Metro Manila. Ayon kay Transportation Secretary Arthur Tugade, ang proyekto ng Common Station ay magkakaroon ng katuparan matapos ang mahigit 15 taon mula ng aprubahan ito ng National Economic and Development Authority Investment Coordination Committee noon pang Disyembre ng taong 2006. Target na simula ng operasyon sa Hulyo ng taong kasalukuyan kung saan ay niuutos ng Transportation Chief ang pagsisimula ng mga operasyon sa mas maagang petsa nang hindi isinasakripisyo yung kalidad ng trabaho at makatwirang gastos dito. Sinamahan ng Transportation Chief si Japan Ambassador to the Philippines, Kazuhiko Kushikawa, at Japan International Coordination Agency Chief Representative na si Ego Asukizawa at yung corporation at CEO Chief at yung pinuno ng Marides Fernando at iba pang transport officials ay nandun din at yung private sector na partners para suriin yung proseso ng naturang proyekto. Sa ngayon ay sinabi ng DOTR na ang station building ng naturang area ay konektado sa Area B o kaya naman ay sa atrium na nasa 100% ng kumpleto. Ang 13,700 square meters na concourse area ay mag-uugnay sa 4 na pangunahing linya ng tren katulad na lamang ng LRT1, MRT3, MRT7 at ang Metro Manila Subway Project. Samantala, ang kontraktor naman ng naturang proyekto, ang BF Construction ay nangako na tutugunan ang timeline ay tinakda ni Tugade sa walang tigil na construction works para matapos ang naturang proyekto. Sinabi ni BF Construction CEO Fernando na ang pagkongkreto doon sa platform level ay kinukumpleto na, kung saan ay nakatakdang magsanib puwersa ang mga ito doon sa kanilang effort at para mapag-isa yung linya ng MRT3 at LRT1 ay patuloy na ginagawa. Sa karagdagang pangbalita, inihayag ng Boracay Interagency Rehabilitation Management Group na ang pagkakaroon ng green algae sa kabaan ng baybay ng isla
ay isang natural na phenomenon at hindi ito sinyales ng mas mababang antas ng kalidad ng tubig. Sa isang payag, sinabi ng Boracay Interagency Rehabilitation Management Group na normal na dumami ang algae sa panahon ng tagtuyot. Ito ay hindi nakakalason at hindi dapat maging dahilan ng pag-alala. Sa katunayan, ang dami ng algae ay natural na bumaba ng malaki sa nakalipas na 2 linggo. Idinagdag pa nito ng antas ng fecal coliform sa front beach ng isla ay nasa pagitan ng 8 hanggang 11 most probable number bawat 100 milliliters sa pagitan niya ng January at February 2022. Sinabi rin ng grupo na natugunan nito ang mga pamantayan ng kalidad ng tubig para sa paglangoy na nasa 100 most probable number bawat 100 milliliter. Sinabi ng Boracay City Environment and Natural Resources Office na inaasahang tatagal ang algae hanggang yan sa buwan ng Abril o kaya sa buwan ng Mayo. Bombo Weather Update. Inaalerto ng Pag-asa DOST ang mga residente dyan sa Caraga Region dahil may low pressure area na nasa loob ho ng Philippine Area of Responsibility at ito ay namataan sa layong 540 kilometro sa silangan ng Surigao City dyan sa Surigao del Norte. At apektado ng mga pag-ulan lalo na ngayong weekend ang Central Visayas, Eastern Visayas, Caraga Region at Davao Region. Inaasahan din na posible ang mga pag-ulan sa iba pang bahagi ng ating bansa dulot naman ng isolated thunderstorm. Samantala naman, iniulat ng Department of Health na hindi na kailangang gawin na mandato ang COVID-19 booster shots sa ngayon. Sinabi ng kagawaran na may iba pang paraan upang ikampanya ang country's vaccination drive. Ito'y matapos iminungkahi ni Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na gawing mandatory ang mag-COVID-19 booster card sa mga establishment sa mga lugar na nasa ilalim ng pinakamaluwag na Alert Level 1 o sa mga lugar kung saan natapos ang pangangasiwa sa pangunahing serye. Dagdag pa ng kagawaran, ang Metro Manila at 38 iba pa mga lugar ngayong linggo ay bumaba sa pinakamababang antas ng COVID-19 alert system na itinuturing din bilang paglipat sa new normal upang buhayin ang ekonomiyang naapektuhan ng pandemya. Nauna nang sinabi ni Kabutahe na ang National Vaccination Days ng bansa ngayong buwan ay tutuon sa mga tirahan at workplaces na napatunayang matagumpay sa ilang lugar sa bansa. Inamin ng opisyal gayon pa man na ang pagbabakuna ay nananatiling mabagal sa nakaraang linggo. Layunin ng Pilipinas na ma-fully vaccinated ang 90 million ng populasyon nito laban sa COVID-19. Samantala, mga kabombo, mga Kastar Nation, kuna tayo ng mga ulat mula sa ating mga himpilan. Ang World Health Organization ay pinuri daw ang Iloilo Provincial Government kaugnay doon sa matagumpay na COVID vaccination program. Alamin natin ang buong detalye niyan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Ng mga ginatawan ng World Health Organization o WHO, Philippines Country Office, ang Iloilo Provincial Government dahil sa matagumpay ng COVID-19 vaccination program. Kasabay ito ng pagbisita sa Iloilo ng team na pinangunahan ni Dr. Atsyut Shrestha, Medical Officer ng WHO, upang makipag-usap kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. at sa Iloilo Provincial Health Office. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Shrestha, sinabi nito na kapuri-puri ang good practices sa pagpapatupad ng COVID-19 vaccination program sa Iloilo. Napag-alaman na patuloy ang pagsasagawa ng bakuna sa barangay at regular on-site vaccination sa 2 venues sa lalawigan. Iminungkahi naman ni Shrestha na bagamat magandang presentasyon ng probinsya, kailangang tutukan pa rin ang priority groups A2 at A5 na kinabibilangan ng mga individual na nasa edad 60 anyos pataas at gayon din ang indigent population. Anya, kailangan na madaling ma-access ng mga tao ang bakuna, bagay na pinaghahandaan naman ng lalawigan dahil pupuntahan din ang mga transport terminals at mga construction sites para sa vaccination. I think the frequency, this is all good. Like quality-wise, the services are there, but the quantity-wise also we need the services to be there, right? The frequency-wise. You cannot go to the far-fetched area one time and then say that we have already gone there, so whatever remains, remains. So you have to understand, if we need to go there more than a couple of times, did we communicate with the community enough? Napakinggan ang tinig ni Dr. Atsyut Shrestha. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radio ng Pilipinas.
Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Samantala naman, 18 child development workers sinampahan ng reklamo si Lapu-Lapu City Mayor Junard Chan. May detalye ang Star FM Cebu. Muli na namang nahaharap sa reklamo si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Ito'y matapos inakusahan ng 18 child development workers si Chan at ang officer in charge ng City Social Welfare Development Office or CSWDO, Junard Abalos, ng abuse of authority, oppression, and violation of Republic Act 6972 o ang Barangay Level Total Development and Protection Act. Tinanggal pa umano ng walang balidong dahilan ang pangalan ng mga ito sa payroll para sa buwan ng Desyembre noong nakaraang taon. Nakasaad sa reklamo na kada buwan pa umano sila binibigyan ng honorarium mula nang magtrabaho ang mga ito bilang child development worker sa iba't ibang barangay. Nang sinubukan pang alamin ng mga ito kung bakit tinanggal ang kanilang mga pangalan, sinabi pa umano ni Abalos na nagalit ang alkalde sa pagbisita ng mga ito sa opisina ni Paz Radasa bago ang Christmas party ng Association of Daycare Workers ng lungsod. Sinabihan din umano ang mga ito ni Chan na hindi sila dapat makipagkita kay Radaza dahil kalaban niya ito ngayong darating na eleksyon. Dagdag pa ng mga reklamante na ang pagpigil sa pagbigay ng kanilang honorarium ay malinaw na pag-aabuso sa katungkulan. Matatandaan na noong Pebrero 9 ng kasalukuyang taon ay kinasuhan din si Chan ng 7 kapitan ng lungsod dahil sa umano'y paggastos sa mahigit 47 million pesos para makabili ng mga food at non-food items mula sa isang supplier na kinilala bilang isang furniture company. Sa panig pa ni Chan, inaasahan na umano nito ang mas madami pang mga alegasyon at isyu na ibabato laban sa kanya lalo na papalapit na ang eleksyon. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Mga residenteng hindi makalabas sa Ukraine nag-ambagan at kanya-kanyang tulong sa mga sundalo nila sa gitna yan ng bakbakan laban sa Russia. May detalye ang Star FM Bacolod. Kanya-kanyang ambagan ang mga residenteng hindi makalabas ng Ukraine kung saan marami ang mawala ng makain. Tumutulong na rin maging mga kababaihan sa kanilang mga sundalo na lumalaban sa gitna ng paglusob ng Russia. Sa panayam ng Star FM Bacolod sa Ukrainian na si Yulia Protsenko, sinabi niyang nasa ligtas pa ngayon ang kanilang lugar sa kanlurang bahagi ng Ukraine kaya kinukupkop ng kanyang pamilya ang mga walang matuluyan na tumakas din sa mga inaataking lungsod sa kanilang bansa. Our people, they organize themselves, there is many groups, they collecting the money and you can see how the spirit of my country is rising actually. If the Putin wanted to separate my country, what he did is actually he united us. Dagdag pa ni Protsenko na mas kinakabahala nila ang pag-okyupan ng Russia sa pinakamalaking nuclear power plant sa Europe na nasa Ukraine dahil mas malaking pinsala din umano ito hindi lang sa Ukraine kundi sa buong mundo. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Hindi kinaya ng Pinoy boxer na si Jael Santissima ang naging laban kontra kay Joet Gonzalez na ginanap sa action-packed fight dun sa Fresno, California. Ang featherweight contender na si Gonzalez ay nagwagi nang itigil ng referee ang laban sa 9th round sa scheduled 10 round dapat na sagupaan sa pagitan ng dalawa at ito ay nauwi sa technical knockout. Si Gonzalez na tubong Glendora, California ay gumanda pa ang record sa 25-2 nang iposte ang ika-15 knockout habang si Santissima naman ay may 21-4 at 18 KO. At nagmula naman ito sa Masbate City ay natalo sa ikalawang pagkakataon at inside distance umano sa loob ng 8 taon bilang professional sa 8th round pa lamang. At mistulang brutal na pinulanan ni Gonzalez ng kanyang head and body shots
ang Pinoy sa naturang sagupaan. Dito naalarma ang ringside position upang tingnan itong si Santissima. Pinagsabihan daw itong si Santissima na kung maging one-sided pa muli ang 9th round ay ititigil na ang naturang laban na siya namang nangyari. May 2 minuto at 5 segundo ang nalalabi sa naturang laban. Sa dagdag pa nating balitang palakasan, inanunsyo ng International Gymnastics Federation na simula sa Lunes ay hindi na rin nila papayagan ang Russian at Belarusian athletes at officials kabilang na ang mga judges na makalahok sa mga kompetisyon. Kung maalala, ang Belarus ay kasabwat ng Russia sa pag-atake sa Ukraine at ban sa mga atleta at officials ay dahil na rin sa nangangahulugan ang dalawang federations ay hindi na makakasali sa Acrobatic Gymnastics World Championships na gaganapin pamantin sa Azerbaijan mula huyan March 10 hanggang 13. Sinabi pa ng FIG ng Russian at Belarusian national flags ay hindi na rin dapat na iwagayway. Maging ang mga national anthems ng mga ito ay hindi na maririnig doon sa naturang laro para sa Gymnastics Federation. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. 3 national crown tatangkaing sungkiti ng mga kandidata ng first ever Hiyas ng Pilipinas 2022. May pag-uulat naman ang Star FM Baguio. 3 national crown ang tatangkaing sungkitin ng mga kandidata ng pinakaunang Cebu-based national pageant na Hiyas ng Pilipinas. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Grand International 2018 Eva Patalinhug at National Director ng Hiyas ng Pilipinas, ibinahagi nito na ang mga mananalo ng titulong Miss Elite World, Miss Tourism World at Miss Tourism Queen International ay lalaban sa mga bansang UK, Egypt at Thailand. Sinabi rin ito na complete package ang kanilang hinahanap at kabilang sa mga advokasya ng national pageant ang pagbibigay boses sa mga kababaihan na nakakaranas ng conflict with the law. We want to really master the advocacy that we have to empower those women in conflict with the law because we are centered in women empowerment and of course tourism. What we want is a complete package. We really want yung masarap katrabaho because we will be working with her for 1 year with all the sponsors, with all our partners. We don't just want a pretty face, but we also want who's beautiful inside. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Grand International 2018 Eva Patalinhug. Gaganapin ang first ever Hiyas ng Pilipinas pageant sa March 27 sa Cebu City. Yan ang report mula rito sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Lia, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na ito lang mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang 51 pesos 47 centavos, katumbas ng isang US dollar, ang Singaporean dollar 37 pesos 95 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos 58 centavos, euro ay 56 pesos and 96 centavos, at ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos 71 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-anyaya sa lahat para sa sabay-samang panalangin. Narito ang Orafio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country.
We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sunod sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na paratunturan, zona libre. Karon nga daw sang Sabado, petsa 5 kita sa bulan sang Marso tuig 2022. Sa ato sa rin kapagpalagan paglop na ita, karon nga gabi sa gapon may kaupo niya lagad Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 8:30 ang tak na sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pinakamadragwan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwas ang pungsod, pinakamadragwan nga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Sa kita pag-updan man sa bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters, sa ato sa rin nga mga Bombo Correspondents, Bombo volunteers sa paghatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagranabo asahin sa resitag sa kamera of responsibility. Antes ang tanan pagtami ito sa ato sa ring nga mga kauturan mataga para matin nato na abroad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulod noon. Nga dito sa luwas ang pungsod nga nagalantaw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag nagapamatiman sa 630 kHz. So welcome na sa pagpalagad sa pang-Sabadong edisyon sang Zona Libre. Kung ato labing talopang doon pinakabadragwan taga baga balita sa mga top stories of the day. Mga dragwan nga baga balita lokal. Finally, may kaupod naton karon dugay-dugay ang Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon ang LTFRB, no? Ining kasunod sa sining nasiplatan sang Bombo Radio. Gamay ara sang picture sang mga politiko nga nagapadalagan. Diri sa babayin sang syudad sa Bacolod ang ining modernized jeepney nga nagabiyahe Roreco padulong iya makabanan sa bahin sang downtown area sang syudad sa Bacolod. Makitaan nyo da ang picture gid sang sang duha niyo. No, nga nagapapili iya makabanan diri sa may syudad sa Bacolod sa Bulaonta kung may action taken na. Ang LTFRB may ara na da Bombo Kim. No, kung may action taking na ang LTFRB kasunod sang sining nasiplatan naton makitaan gid ang ila sining nga matamis nga yuhomo pero sa likod may plano nga kadulom. Munang hambal sang aton nga bro irol buon niya matamis nga yuhom pero sa likod may ara sang plano nga madulom. Namo na bato-bato sa langit ang maigo hindi lang mga keg.
So ang aton diri no? Why makamo ginasaway sa mga kaugalingon nga na masalakyan, no, sa mga nagalibot ka salakyan nga nagakampanya. Why makamo ginasaway dira nga magbutang sa mga picture nyo Ang aton ti kon private man inituod pero ti public transport. Publiko naga-service sa publiko ti hindi gina kuno pwede. Basta kilala taman no, hindi gina kuno pwede. No, so ti basi wa man kabalo ining mga concern ni no nga ti ang ila picture ara gali. No, so ang report pag nabato naton nga ako no nga nabutang iya makabanan ang picture sang isa sa duwa ni sa ila kay tungod nga ang supplier kuno sang sining nasambit iya nga murderous jeepney. Uy, kiriding sang isa. Ay na kay balong asawa niya sini. So muna karon iya makabanan tutukan naton kay syempre istoryahan taman. No, ang gining fare hike ti wala sa fare hike subong ang mga taxi operators na to, taxi drivers ta. Nagapinanawagan iya makabaran sang fare hike kag mga jeepney drivers. Sa sining asod-asod na kapag saka sang mga produktong petrolyo, kadaw hindi na naton maintindihan. Sa sunod nga semana, expect naton 3 pesos kurong pagsaka, tilabot sa 70 pesos ang kada litro. Di magamo sa ni igarahin nyo na lang anay ang mga salakyan nyo da. No, kag kuha na lang kita, no? Sakay na lang kita sa mga public transport. So kung maduso na yung modernized jeepney, do timing it is bong. No, kay ti air condition, may free nga wifi, do mo na lang nagurong agwantahon ta ay. No, sa mga may salakyan dira, ti hindi na lang kamo magtughong kay ti perte kamahal sang gasolina subong. National government ti nagasalaman nga ma-meeting ang mga economic manager sa Duterte administration kay ti amo na ning epekto kuno no sang sining away ang pwede gayon sang invasion sang Russia batok sa Ukraine kay somehow may epekto gid no diri sa aton diri sa pungsod Pilipinas, hindi lang sa pungsod Pilipinas but sa bilog nga kalibutan. Expectaron taman kay tindo asod-asod naman nga pagsinaka diri sa pila ka mga baligya nga ginakonsumo naton sa matag adlaw sa iya nga tanan. Kag at the same time iya makabanan no hibaloon taman ang ining pagsinapol sang LTFRB director sa regional director sa kay Department of Transportation Chairman Martin Dilgra sa LTFRB. So ti baloon na nato ni karon no kanang mga progress sa siring nga report diri sa aton nga pagparagan. Samtang duga pa sa diri nga mga barita no so ang syudad sa Bacolod no kun ang tawon naton sa bahin sang aton siring vaccination no diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod ti do halos nalabot na no ang herd immunity ti nagalalapaw na kita gani. No, sa bahin sang herd immunity ginatawag no diri sa may bahin sa syudad sang Bacolod no so kapin sa kun tawon ta no kapin sa pila ni mga 123% sa karon no 123% na sa target nga population sang syudad sa Bacolod ang nabakunahan. 93% sa total nga population ang nabakunahan kag 50% naman ara kabaton sa mga booster shots. So ang pamangkot no so damo pa kita stock subong no nga mga vaccines dira sa may bahin sang aton sa nga syudad no sa storage room naton no so ti sige hon ta pa ni vaccination apisa pa na labot ang herd immunity kag ti kung malabot ang herd immunity do mo man ginahambal ta nga ti way nalatnan ang virus. Magawala yan nagpabakuna ti okay na lang na. No, magawala nagpabakuna. No? So ti ang isa pa sa mga lantaw naton diri, no, nga kung magsige pa bakuna nga nagalalawas sa bakuna, ti basi bala kun nagsobrang aton nga target. Sang sining pagbakal naton kay ti ang syudad sa Bacolod, nagbakal man mo, no, worth 300 million pesos nga vaccine sa AstraZeneca. No? So, medyo na untat gani ang vaccination sa mga nagaedad 5 tub 11 katuig kay nagkulang kita sa supply way nang kapadala liwat. No?
no, ang national government ining Pfizer vaccine, no, kagin design ini para sa nagaedad, no, 5 ka tuig tub 11 anyos. May kopod na tondra, no, Dr. Chris Sorongon, diri sa atong saling nga palatuntunan. Kag of course, no, ang update man karon. Ulo naton ko update sa sining kabugusan nga 34 milyones sa pesos nga balor sang Cebu. Ikaduwa ini sa 20 milyones pesos nga nakonfiskad iya sa bahin sang Bradco Port. Di ining 34 mil pesos na konfiskad niya dito sa isa ka construction worker sa may Escalante Port sa Barcelona Port sa sudad sa Escalante. So ang pinaka-latest subong iya makabananti may ara na, no, sang ginatawag iya nga nga pag-file sang kaso. Diri karon iya makabanan sa bahin sang aton siri nga mga katapo sa Philippine Drug Enforcement Agency, no, kon PDEA, no, diri sa bahin sang Negros Occidental. No, so isa sa mga no, isa sa mga ginabantayan naton kag mga development, no, sang sining nasambit iya nga pinakadako nga kantidad sang shabu nga nasulod sa isa ka tibag, no, kag ti mudos naman inya. Balo kamo may mga diskarte man sila mo ti ang pamangkot gani, no, ano nang diskarte sang mga drugista hindi matiktikan man, no, sang Philippine Drug Enforcement Agency sa bulig iya makabanan, no, sang aton sining mga sniffing dogs kay amo ning mga hero subong, no, ang aton nga mga sniffing dogs o narcotics sa dogs naton ngati ara karon nakaplastad diri sa aton sa may bahin sang no, sa bahin sang area, no, sa diri makabanan sang Banago Port o diri man sa bahin sang aton iya makabanan nga Escalante Port, no. So amo ini ang nagabulig, no, sa aton sa ring mga kauturan, and at the same time sa aton sa ring mga kabombo. Ang pagpatigayon iya sang sining nasambit, no, nga operasyon, no, sa bulig sang aton nga mga narcotics dogs. No, sige tutukan ta na karon diri sa aton sa ring pagpangalagad sa aton sa ring palatuntunan ti ang kaso kuno asang COVID-19 tinagadubo. Duha na lang, ha. Ang record naton diri sa sudad ya sa Bacolod. Sa ubod silingon ti amat-amat na kita. Kanagabalik sa normal naton nga mga helikoton. Alert level 1 na, naga-enjoy na kita. 5 na kaadlaw since March 1. Nga makitaan ta ti Baw Kaina, no, Bumbukim. Why magisiling ti ako hindi magikuya nga nagasulod gid sa mall, no? Sa reclamation nga mall daw kay na yawan ka libot pangita parkingan mo. Yawan ka, no, perti ka damo sang tawo, no? Nag-aalalyak yung makabanante, diri mo makitaan, no? Nga ang ekonomiya tamat-tamat na nga nagabangon. No? Kay ti kon sauton tala niya si COVID, no? Hindi tayo ka balik negosyo. Ang kwarta hindi na mag-circulate diwat. No? That's why nga kung ako ni gani since January, do halos kalabanan sa tuto vaccinated naman. No? Why na tarang gugot sa mga kwanato na? No, kaya nalabuot na naman ang mga herd immunity tamo. No? So ti balik na kita. Sa dide ba kabaran? So galing kay ti daw ka alarming lang to kay nang bulto-bulto man mo. Mga numero sa mga nagkala infect, no? Pero ma-vaccinated na. Pero tabo na sa Negros Occidental Provincial Capital, no? Sa bahin sang Bacolod Bacolod City Government Center. No? So di sila na da, no? Ang sa that time na igo man, no, sang virus, no? That's why doon alarma man kita sa to. Amo to sa marason ko nga nagbalik kita imakablan sa alert level 3. Nanaog sa alert level 2 kag subong alert level 1. O ti sige kag karo ko may tiyempo kita, no? Kabalo kamo sining Bataan Nuclear Plant. No, nga ti plano nga pagabuksan, no, may executive order na si Presidente Rodrigo Duterte nga plano nga pagbuksan ning Bataan Nuclear Plant para makasabat, no, sa ato sa problema sang kuryente diri sa pungsod Pilipinas. Oras sa buong parati Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Unahon tabi, no, ang linya ni Director Richard Osminia.
pagatutukan naton ya makabanan ma-concerned naton no sa transport ang wala untat kapag saka sang presyo sa produktong petrolyo sa damlag lang may 3 billion pesos sa ginaprobahan ang ato sa ring presidente bilang subsidy ini makabanan sa mga transport sectors naton, jeepney drivers, mga officer folksta no kag mga mangunguma. Pero dire kita na sa mga mayor naton nga concern. Unahon nato. Welcome ta si Director Richard Rosmiñas ang LTFRB Region 6. Director, good evening. Live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Pud mo sa buong gabi si Bombo Pons. Hi, Bombo Pons. Maayong gabi and maayong gabi sa tanan nga pamati sa imo programa. Yes, Director. Thank you gid no sa same opportunity bati weekend magita nag dakpanay Director. I know gati sako gid ikaw no sa Wala mga problema. activities man imo everyday no. So, Yes, sir. Director, una guro no. So, na-inform ta naman ikaw sini kay ti may ara isa ka unit sa modernized jeepney nga nagabiyahe dir Reco Bacolod downtown area. Pero do may nasiplatan kami dito do nga na feature man namon ini pero the best gid no kay ti air condition, may wifi no, cashless. Pero may datol pangdan kami to Director no, may picture. Sang duha ka politiko ti okay lang kung hindi eleksyon subong. Pero tembot ano gid ang proseso sini? Pwede bala ini pamangkot naton, pwede bala ini nga although private ini ti butangan sang picture sang mga politiko nga padalagan sa sila nga eleksyon na Director? Number one, this is not private. This is a public utility vehicle, no? Modernized jeepney ini, no? And I have pictures, and I have also done my investigation, and I have called the attention of the owner of the ini mga jeepney na hindi ini pwede, no? You can apply actually for ining mga atong mga advertisement kung matandway pa na da o kung ano ibutang San Miguel pero hindi pwede politiko. Okay. Dito ka kuan gid kay do na plaster gid diri gid gibutang sa portahan nga alagyan gid Director sang kuan no sa mga pasahero. Nakita ko kay nasyak ko gani kay Bombo Pons kay pareho ka mo apelyido mo. Kasi parente mo. May fire extinguisher. Basi nagpareho lang na kami apelyido. Gani. But anyway, on a serious note, I have called already the attention of the owner. Di giniapit. Klaro ho naton Director. So private ang supplier. No. Okay. This is a modernized jeepney owned by a co-op. Na siguro close siguro sila sa mga kandidato and pabor siguro sila sa kandidato. Sila mismo nagbutang pero hindi ginapid. Oo. Ang ginabalidate namon ini kay do mansagod may love affair kuno sila sang supplier nga ini isa sa mga politiko da mo mut ko tuod niya. Hindi ginaya galing kay hindi ginaya tani pwede no? No, 100% any political group is not allowed in any public utility vehicle. Di ginapid. Okay. So may investigation and siguro may direct kuan ka na nga mando direktiba sa supplier ni. Supplier ang contact mo or ang kooperatiba? No. The owner, the cooperative gidang gitawagan ko. Oo. So nakaisuranay ka mo Director, no? And what is all about? We have issued already a summon to cease and desist ang pagpa-post sa mga any political posters on board public utility vehicles. So tilaw man naton basi how many days nga makuha ini Director? Asap. If not we will start to find them. Ako ni multa. Okay. Kay ang ining modernized jeepney sige na everyday na gid ang biyahe ano? Yes. So isa lang gid niya sa Director when hindi na madugangan? Ang modernized jeepney? Damo ni sila. I don't know kung pila ang I have a picture of a certain jeepney but I don't know kung how many jeepneys ang butangan, no? But we have issued already cease and desist order to stop. Okay.
Sige, lauman namon i-check namon na to kay do Iroreko downtown area ang ruta niya sini. Sige, sige, I would appreciate it, Bombo Pons, na kung mabuligan mo ako kung ara gyapon, then picturean kung may picture sa makuha. O gani, balikan namon to boss Okay. director. Anyway, ti ang aton na iya, no? Why man silingti nating personal sa sining mga It's not nagapapili. personal. It's not personal. We have to play fair. Amo ginaya. Oo. At least klaro na, no? So, gali ka mo lang ni sa LTFRB pero na kung private kag ila gid ka ugalingon gid bala nga salakyan nga nagapangampanya ti okay lang na iya why na Of course. Wala kita hold sina. Okay, no? Sige. Iba ikaw director nakibot man sini. Nakibot ta, siyempre, no? Because this is a public vehicle. So, tanan atong commuters kasakay to. So you're putting your face there. Hindi pwede na. Okay. Sige. Dumdum ko anay kung bumbupons lang ang kilala mo gali kay pating apelyido ko gali balaan mo man. Siyempre. Balaan mo ganay mo apelyido ko. Amo gani sige. Anyway, director, no? Kidding aside, no? So balik kita sa pila ka mga issues naton. So okay na, no? Naplasta na kag may mando na ikaw dara para sa ila, no? Next, director, Yes. no? Go. Amo ni. Anong latest ninyo nga meeting with LTFRB kay balo kamuti ang ginayamo subong sa mga taxi drivers, jeepney drivers, no? Ang pagpasaka sang plete, no? Kay ang krudo subong ba dason semana basi mas 30 pesos na ni per litro ang gasolina, ang krudo basi 60 na 60. Okay. With regards sa fare increase, anong status mo? I'm sorry. Yes, with regards sa fare increase, Director, anong status mo sa LTFRB? Damo actually ang gusto mag-file sang fare hike increase, no? But we have met with a few operators and co-ops from taxis to jeepneys na ang pinaka-best gid na solusyon da is to write to DOE to suspend the excise tax sang gasolina. Amo gina pinaka-best da. Amo na ang solusyon because you know, if you say fare hike increase kay nagsaka ang gasolina, okay. Pero ang commuters masuffer man bumupons. The commuters will also suffer. Correct. Because when you say gasaka ang gasolina, meaning to say ang all other commodities kasaka mo. Backbone na sa mo. So if you say na kasaka ang plitihan, kasaka ang fare hike, kasaka ang taxi, ang flag down, tanan-tanan, who will suffer? Also the commuters. So I don't think it is right na mag-fare hike insta. I would prefer we joint and ask DOE and ask the Secretary Kusi to suspend the excise tax. Para makabulig sanan. Hindi lang gid bulig sa mga operator, bulig sa commuter, bulig sa mga private citizens. Kay kita tanan affected man ta. Hindi magid na ang jeepney drivers lang, ang jeepney operators or mga PUV nga affected, di ba? Correct. So ang lain lang gani subong kay kudi kasaka ang presyo sang gasolina, mabakal kay gani subong isang okra direktor. This is all because of what's happening in the war that's happening within Russia and Ukraine, no? Affected kita tanan eh. And I heard another 4 pesos increase again. Yes, next week. Next week, ha? Oh, di ba? Budlay gini. So what can we do? We cannot approve a fare hike increase tapos gasaka tapos mag-request naman another fare hike increase. Hindi pwede. A lot will suffer kung fare hike increase. So the best solution there is suspend the excise tax of gasoline. Amo ginaya. The best gina for me, which I will support. So there are local what you call this, ini mga co-ops naglapit sa akon na amo nilang gusto. Then okay, support gid ako. That is the best solution.
Okay, so ang kuan niya galing, ang pamangkot kung sino madihon sang sulat kay sinong madala dito sa DOA. No, they will send it. They will send it. Actually, ang iba na mga co-op sa Iloilo, which was supported by a resolution of the LGU, ilan ang ipadala. They just sent me a copy of the letter from they sent to DOE. Para may copy na ko. Okay, so di na no, isa lang director dapat or okay lang? Actually, the whole area sang Iloilo na Jeepney Drivers Association, nagpadala gid sila. Then the taxi groups of Iloilo is also going to send the same resolution to DOE. I would suggest if Bacolod can also come up with a letter addressed to DOE para isa lang gid, damo gid. So dapat ma-initiate man di ang Bacolod, no? Nga ma-transport organization sang ilang letter. Yes, to DOE. I practical wise, Bombo Pons, na why ask for a fare hike increase? Damo ma-affected. Even the riding public will get affected. Diba? Kita tanan. Pagsaka sa gasolina, hindi man sila affected, kita man tanan affected. So why go for increase? Let's go for the suspension of the excise tax para kita tanan happy. So amo na ang the best nga solusyon. I could say so. This is my suggestion, no? But I don't know if this is the best. But for me, I think this is the best for me. Okay, sige. No? So, kay kung may petition, mo naman na, basi magbalik naman sa normal ang presyo sang produktong petrolyo, daw kabudlay na magbawi ang pagpasaka, daw kahapos lang. Gani, di ba? So kung magbalik naman sa normal, then we go back and lift the suspension. Di lang kay may magsaka ang atong plitihan, it's very hard, no? So, Director, may report kami nga ti ama transport organization sa Bacolod, doon nakadiyo naman sa sulat pakanto sa DOE. Ano daw ako maagi pa na sa office mo daan any letter nga na-receive sa office nimo? No, normally they send it directly to DOE and copy furnish lang ang LTFRB. Okay. Oo, sige. Anyway, may mana, no? That's a very good win-win solution, kumbaga. Yes, I agree so. Okay, no? So, another thing, no, Director, so, ining may transport sector diri, like sa Undok, daw ginadusok nila magpatagang transport strike para sa imo, is it advisable nga mag-transport strike kita subong kasunod sa siring grabe nga pagsaka sang petroleum products? Well, practical wise, it's very easy, You don't have to be a magna cum laude to see if a transport strike can help this pandemic and can help what's happening in the war now that's going on, no? I would prefer that they write to DOE. Strike will not really help. It will only jeopardize the riding public. What for? What for? Diba? What are you trying to prove? Simple as that. Okay. So, I think nagbalik naman ta. Kami dito sa Bacolod, level 1 na kami di. So, maayo ka mo Iloilo, level 2 pa. Tinauna kami di. Ati, maka 100% naman guro ng mga jeepney sa pasayro nila? 100% as long as you follow still the health protocols. Ang ini pag-wear sang face mask and pagdala sang atong mga sanitizer or alcohol. Ti mo naman ang nagani, ti pinaka simple man lang ang hilikoton gani no? Correct. Correct, Bombo Pons. So anyway, so amo na no sa part sang LTFRB nga ti nag-advise ka mo nga ti why gid di mayong madangatan ang strike? What number 1, strike is tantamount to cancellation of franchise. Kabalo na sa breach of contract na, no? Once you go on strike, that is already tantamount to cancellation of your franchise. That is a breach of contract.
But we would not like to go to that point, no? Kaya budlay na kuhaan pa ni mong franchise na wala gani pasero, saka ganing pliti, saka gasolina, tapos kuhaan pa ni mong franchise, budlay na, no? So I would like to adhere to ining atong transport group na let's look for a win-win situation. Strike is not a solution, no? It's just adding it to the problem what's going on now. Buliganay lang ta. Ako, I will totally support the suspension of the excise tax. That's what they should do. Okay. Sige, no? So, Director, last day nag-meeting ka mo with the chairman sa LTFRB. Anong latest last day? What do you mean mo po? Ano mga concerns naton dito nga hambalan sa inyong Zoom meeting with the chairman sa LTFRB? We had a very, very long Zoom meeting and concerns actually were raised, not actually concerns, but we are actually preparing for the fuel subsidy, release ang fuel subsidy, and start naman sa ang atong libre sakay part 3, no? Na may 6 billion na budget na halin sa atong gobyerno na ihatag sa atong mga operator. Okay. So, saan naman na? We're looking at end of March. Mag-start na ta. Okay. So, may i-hire naman. Likely, ganti daw ang Ceres Bus. Daw isanon lang to. Ano na mo ganito, Director, naga-complain to. Ano ay magani unod guno to? Driver lang kag konduktor? Wala man na problema. Wala mo gina problema, Bombo Pons. Kung may unod o gula. Because libre na sakay. Libre sakay. Meaning to say, mo biyahe lang sila. Whether or not may pasero, wala baydan. Ang jeepney, mabiyahe, whether or not may pasero, mabaydan sila. Okay. No? Kay daw nagkompetensya kuno sila sa mga transport sa sector na ton, mga jeepneys? Wala. May banda, hisa. Na siyempre, no? They were asked to consolidate, hindi mamati. Siyempre, hindi sila ma-intra sa libre sakay. So niyata, convert na lang na sa cash, ginatag lang sa mga drivers. This is only coming from one person, Bombo Pons, and you know who that person is. So bay lang siya. For him, it's a never-ending story. Tanan presidente kontra niya. So bay lang siya. Ambal tanag man kay gina-interview na namon diri Director. We are referring Mr. Diego Malacad sa Undok. Wala ko nang mention nga lang. Ikaw lang mention na. Oo. Kay nabatian ko na sa iya, naka-interview mo ko na sa iya. Amo ginanghambal niya. That's why ako yung makasignify nga those words coming from him. Well, the problem with Diego, he's the only president of a association who's not even an operator. Imagine that. And he's the only operator who doesn't like any president. Kung sino president na pukuda, kontra niya Kontra niya. Bayi lang siya. Yeah. Oo. So that's him. Maglayo That is his prerogative. Kung mo na gusto niya, di bayi siya. Di ba? Oo. Kilala tayong kontra sa mga presidente kung opisyal, leftist mo. Diba hindi maglayo? Ikaw nagambal siya na. But I agree with you, Bombo Pons. Amo mga leftist siya, mga tig-aulo. Amo na niya. Bayin na siya. Let him be. And if his followers will listen to him, then let them be. Anyway, we live in a democratic country and we have the right to... I agree. I totally agree. To exercise our freedom of speech, freedom of expression. Yes. So iya man na iya. Freedom of expression, no problem. Yes. So kung may mga kwansada, balido nga may ebidensya, he can go to court and file appropriate action. Yes, he's been doing that for how many years? And nothing has happened. Okay. Oo. Sige, anyway, tiba si mga substantial ang mga ebidensya niya to? Oo, bayi lang siya. Bayi lang. Sige. We are just helping the riding public. We are just helping the operators. That's it. Sige. Kung Director. gusto siya Yes, go ahead. Go ahead, Director. Well, kung gusto siya, on another note, that is what he wants to believe in, and that is what he wants his
followers to believe in, then so be it. But we will just follow what we are mandated to help the riding public. Okay, sige. What a great opportunity, Director, no? To have you tonight sa Bombo Radio Bacolod, no? For some concerns nga ginsabat sa LTFRB. Thank you and happy weekend, Director. Happy weekend and may gabi sa tanan nga pamati. Salamat. Director Richard Osmeña sa Land Transportation and Financing Regulatory Board o kon sa LTFRB. No, so ti mga kabanan sa ato sa ring mga kabombo muna ang sabata, no, sa aton ni LTFRB. Sa mga transport sectors na nga mga nagaplano gid no nga mag-transport strike, so way gina kuno sang kabilinggan suno sa direktor. No, kasi daw hindi man ay solusyon. Subong ya hugpong bla kita, no? So ti kuno kapadala na magito sang sulat, apirasyon ang transport sectors direkta sa DOE. Para sa pag-suspend sa excise tax sa mga fuel, kamo ng epekto subong ko nga ang ati nagabalakuon tadi. Sang ang kusa do hindi natakabalo sang pagabuhi ta. Magbakal ka okra 25 nga sang giuna ginapamudyot mo lang gani ni sa kwan, no, sa mga dalanon. Subong it's high time naman guro no, nga mag-take kita initiative sa ato sa tagsak bulingon. Kung wala man kita mabakante dira nga duta sa aton nga puloy-an, no? Di ba damo ka man nakita anda nga mga recycled nga mga materials like sa mga sako sang semento bla, mga containers, no? Pangbutangan mo malang na duta. Nga mga compost bala, no? Tanom kada sang masabi kita to nga bisan ang okra mo nang pinaka the best nga sudan mo, no? Lagaon man na way kinadamo preservative sa mga kanang ahos bombay kun ano. Paglaga mo na sa ila, so mo na sa langgaw kag kwan nang may mga susuning kada iyabe, no? Without commercial value ang patis, tuyo. Kampiyon mo. Daw malipatan mo lang ang kaugalingon mo pating kamalingking mo ginadilapan mo mo. Believe ka man bombok eh. Muna sa ti ang okra perti kahapos ni pabuyon, no? Kuwag mo bakante duta da. Butang sa pat or sa sako sang semento daw na use na nga sako i-reuse yung pagid niya, i-reuse nyo, no, mga containers. Ang okra pila na 2 bulan, munga na. No? Tapos way pa na untat. Luwa sa okra talong pertiman, no? So magbunga ang talong, sugod bunga ang talong, 4 bulan harvest ka. Asod na. Ang kwan nibla, ang paitan, sus Mariusip ang presyo, no? Di magamo sini, balik na lang tayo sa una naton nga mga gawi bla. Kay ti paro di sa syudad. Kasalig ta diya sa syudad ya nga ti tanan makita mo sa kwan, no? Makita mo sa merkado pero nagaubo ka man sa presyo. Ting okra ni utdon mo lang na muhi liwat na lingsing munga naman. Amo na siya pinak the best. Di mo ni mga siling labuyo ni mga paitan talong. Kamo man ang usual nga na kwanta pwede mo tamo itlog gwa dia tortang talong, no? Isaw mo sa sa kamatis, sa Bombay, ahos, sus kampiyon na, no? Ano pagiluto sa lola, gaom lang talong, kag butang mo lang langgaw kag isudan, kampiyon naman. Manabla, no? So, kay because epekto ining sa produktong petrolyo, muna ginengganyo naton ang mga kulturanta, nga hindi lang ta magsalig sa mga merkado muna. Kaya malo ka mo, para na sa libertad, sa mabagsakan, hindi dito panalin sa Calatrava, sa Tubuso, no? Sa Salvador Benedicto. Gali ka kalayo magkadtog-tog mong umpra ka to, mas bulo barato tani to, no? So pero galing mo ning sitwasyon, di na barato, mahal na to. Pabot sa libertad, bayram ta nila sa transportation cost nila, hauler nila, no? Ti manog separar paginada, no? Ti nagmahal na. So muna ang resulta. So pero kung may initiative na lang kita sa may gudutay talang nga bakante sa aton da nga balay, pwede kita kapananom utanda. Di balonggay gani ang mga sanga ginapanghaboy nyo malang na gani. Utdan nyo na kay tibsok, kay balonggay, nunid na gani sang tubig. Pag tibsok sa pagpanalinsing, buhi, kabalo na sa. No? Ang balonggay. No? Sa English, horseradish na.
Ang bulunggay. Oh, tayo mo na ka simple da, no? Or marguso da. No, gala time na na marguso, bayan mo lang na. Oh, pala tayo mo sa kudal mo, maka-harvest ka na da. Oh? So, that's why nga ako hindi lang sila masalig ng tabla, pakapos sa to kunano. So kamay lang gid na iyang at simpong idihon mo da. No, lipay ka man kung makitaan mo kumakamatis na oh, lipay ka man. No, kung makitaan mo nga maka-harvest ka. Amo nang masolusyon naton da, nga hindi lang tanan magsalig sa merkado. Reklamo mo, mahal ang presyo sa merkado sa mga utan, sa mga sili labuyo na, mga pripis na, mga kutitot nga kwan, nga tumbal, nang paitan, reklamo ka mo, tapos tinamad mo gani. Why man ka mo naga pananom da, baka kamatis, pwede mo kuang liso da, kaya hindi nyo na makakaog, kaya basta mapendicitis ka mo. Bulad nyo, itanom, ano gid na? Sige, ako na kuan man na. Depende sa inyo kapatid. Siguro may iba niya kati daw kapakapos na lang. Libertad mahal gani pag abot mo yung supermarket kadto mo sa mga mall block kay mas doble pa gid ang presyo. 4 ka bilog nga okra, bileya 40 pesos. Imagine. 42 minutos na nakaligan sa takna ng alas 7, dunduman ko dayon si nanay ba. Kapananom-tanom na yan sa kilid-kilid niya. Kag nag-harvest, lipay man siya. Consider darlim niya kung buhi lang si mama, may okra gito kad talong sa balay. Di kampiyon gid na. Sige tanong mo kay nag-una to spiya kay nabuhi. Si Nini Lamasan but may tanom na da siya. Ni base ka salig kami imo sa merkado ni, no? Be kwit-kwita sa da press be, president mo nen kwit-kwita sa be. Pero sabi pananom to. Hindi ka gasalig ka lang sa merkado. Makita mo pa ang kapisan ni Nini. Pananom-tanom, may abilidad man sang daan mananom mo, no? So 43 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi, pagbalik ta, no? Dr. Chris Rongon, may kopo naton via Zoom, no? Diri sa ato sa ringa palatuntunan. Hatag lang tanay, pila ka mapramdom, balik kita pagkatapos kilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyas ang bumbo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease.
pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag Sige, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Diri man sa aton sa ring palatuntunan. Sige, sa pekalinya ang Deputy for Medicals ang Emergency Operation Center. Sa sudad sa Bacolod, Dr. Chris Sorongon. Doc, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons ini. Bombo Pons, good evening. Mayong gabi sa tagpalamati sa aton nga programa Zona Libre. Good evening, Bacolod. Yes, Doc. Salamat sa saringa time, Doc. So, nag-schedule ko interview sa imo. Kay gusto tayo mabalaan, Doc. Diri sa part sa bahin sang sudad sa Bacolod. Kay we heard nga ang Bacolod is 122% na sa herd immunity nga ginatawag. And may ari pa diri pahayag nga 92% na sa total population ang nabakunahan. So, kaya mo man lang target na tundok mo ang herd immunity. So, ano ang matabo subong kay as we all know, daw bastante pag kita sa supply sang bakuna until now. So, sige-sige, honta pagid ididok bakuna or mauntat na kita vaccination? Doc? Hello? Okay, nakamute siguro si Doc. Okay. So, 59 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. Dito naman sa ato sa ringa para tutunan. So, depende man siguro. Kung basi isa sa mga ginantaw man dire, nga hulaton sa gyapon ang kuan, ang mando from national government. Kati kung magsaling untat, untat nagta. Pero kung as long as wala pa sang mando, tinipagita mo untat. Pero feeling ko iban niya siguro daw na tamad na, daw ay nagana magbaton sa bakuna. Sige. Standby sa ato sa ring makot at the same time sa ato niya mataga parmati, So nagano sa Kim, away pa. Balikan tabi karon dugay-dugay, si Doc basi nagkuan ang aton nga kan nga link dito sa iya. Pero okay pa man, ara pa man siya. Ara pa man, wala na. Sige, sindi na lang ko bisang bag-o. Nga link, para si makuan siya. Sige lang. Pero totonto sa ato sa ring mataga parmati, at the same time sa ato sa ring makabombo. Pero klaro honta lang, hindi why kita diri nagakampanya, sang pag-untat na sa vaccination. Sige. Pasay sa Doc, kada na utod kita. Ang pamangkot ko dito, Doc, kay we have bastante kita bunda supply sang vaccine subong nalabot na lapaw na kita sa herd immunity 122% na sa target population and 93% na sa total population naton. So still i-go on taman Japon ang vaccination or may alabot na tabi sa point, Doc, nga mauntat na kita sa vaccination? Sa subong sini Bombo Pons, ang aton niya nga fully vaccinated status sa syudad sa Bacolod
is 124.71%. So, nungod sila sa porsyento nga ina, pwede na nato maklasify ang syudad sa Bacolod according sa aton Secretary of Health nga si Dr. Duque nga population protected. Wala nilang gamit ang terminolohiya nga herd immunity kay nahanungod kung magamba ka herd immunity, absence of infection. So, bot silingon, 0 case na kita sang COVID. So, sa subong sini, sige-sige gyapon ang aton nga programa sa syudad sa Bacolod sa pagbakuna sa aton nga pumuluyo. Kay ti kabalo naman kita, may mga categories kita, no? Amo na ginatawag naton A1, A2, A3, A4, and A5. So sa subong sini, maayo gid ang aton nga pagbakuna sa A1, amo na mga healthcare workers naton, mga frontliners, ang aton nga A2, nakalabot na kita sa almost 144.74% sa aton nga target population. So subong sini, ang aton nga target naman nga bakunahan nga laboton gid kadamo amo ng A3 ang may mga comorbidity, ang aton nga A4 amo ng aton mga essential workers or ang ginatawag naton nga mga economic frontliners. Kag kadamo pa man sa aton populasyon ang wala pa naka-avail sa ilang nga booster shots or ang ginatawag naton nga third dose. Kag may mga lalabuton pa kita nga mga nabiling nga 12 to 17 years old sa aton nga pediatric population. Kag of course, nagasugod pa lang kita sa aton bakuna sa aton mga chikiting edad 5 to 11 years old. Okay, no? So wala gali sang tsansa pang untaton like diri sa mga matured gid nga nagabaton iya sa mga bakuna, no? Sa observation naton Doc, bisan sa mga malls naton ti ongoing pa rin Japon ang vaccination. So may nabatsagan nga ibang kita nga daw nagadutay na lang ang nagapabakuna. Yes, no, na-notice ng Emergency Operations Center ina sa aton nga paglibot-lipot sa aton mga mega vaccination centers kung sang una bumbupons nag-average kita mga 2,000 to 3,000 per day sa aton mga mega vaccination centers. Subong naganubo lang kita sa mga 500 maximum na tapos ang pinakanubo naton galabot sa 150 to 200 per day ang aton nga nabakunahan. But nevertheless, gina-compensate ta ina sa pag-abri naton sa mga vaccination centers sa ato mga kabarangayan kag paglibot sa ato mga mobile vaccines sa mga kalain-laing mga kumpanya, nagapanaog kita sa mga purok kag sa mga specific nga agendas kag kung sa diin may request kita nga manaog mismo sa pumuluyo para maging readily available kag accessible ang ato nga vaccination sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Okay, no? So ti mo na klaro hunta, no? Nga bisan pa nalabutan ang aton nga herd immunity. Kag ang ining kuan bala Doc, no, ang target population ta sa total population 93% so siningon sa 7% kinabilin sa total population tamaan na lang gid guro ka jutay, no? Yes, Bumbopol. Actually amo nang rason kung sa subong sini na sustain naton ang single digit kag naganubo na gid ang kaso sa COVID diri sa syudad sa Bacolod. Kay take ko lang tawon mo 9 out of 10. So in both siningon in every 10, 9 ang bakunado, isa ang hindi. So in a way, ilang isa nga wala na bakunahan, naproteksyonan na siya sang siyam nga nabakunahan. Pero ang atong pinalangga nga Mayor Bing, kag Vice Mayor Elcid, ginadusogin kita ang aton nga mga vaccination teams, kag ang aton nga OIC City Health Officer nga si Dr. Edwin Miraflor Jr., nga sige-sigihon tagid ang pagbakuna, labi na gid ang makabato ng pumuluyo sang aton nga third dose or booster shot para mapabaskog tapagid ang proteksyon nila kontra COVID-19. So amo ning pasalamatan sa wala nagpabakuna Doc kay ti may siyam ang isa sa mga nabakunahan may siyam siya nga pwede nga proteksyonan gali. Correct. Amo na lang miskan maglibot-libot sa mga panimalay. May ara sa isa ka balay may 7 nga naga-star. May isa wala pa nabakunahan. Ito ang isa less than 5 years old. Ang isa naman katuan mo to, ang isa 5 to 11 kay kulang pa ton bakuna. May isa naman to kay wala pa ginatagat sang clearance sang iyang doktor. But nevertheless, klaruhon talang yung Bombopons, ang bakuna ta diri sa syudad, wala ta ginapilit, wala ta ginapuwersa, wala ta ginapahog ang aton nga pumuluyo. Instead, ang aton nga bakuna voluntaryo, ang aton nga bakuna gina-encourage ta sila, gina-motivate, gina-edukar, kag kung makonbinsi sila, mabakuna sila. Para ginayang freedom of choice. Wala kita mandatory vaccination, amo nang klaro da? Wala pa.
kag kung mag-mandatory vaccination kita siguro ina magahalin ina sa aton nga presidente kag maging act of Congress ina most likely. Pariho ina sa pagpagwa sa Presidential Decree 996 ang una nga kung sa diin compulsory ang aton expanded program on immunization or proklamasyon gikan sa presidente. Amo na subong ang aton nga mga bakuna sa kabataan nga DPT, OPV, mga polio, sa tuberculosis, sa measles, na hepatitis B, inayo compulsory. But tungod ini nga COVID magsigisigi ni throughout the years, so chances is i-include ni siya sa aton nga expanded program of immunization nga maging mandatory ang pagbakuna sini sa palaboton ng mga inadlaw. Okay, no? Amo na sa ang klaro dira, no? So anyway, sige lang, bisan pang ang iban way gidya or hindi naton perfect nga magpabakuna tanan, pero ang nami lang yung subong dok kay sa kuan naton exercise nga effort, so at least damo kita na engganyo nga sadto hindi magpabakuna pero in the end nagpabakuna man siya. Correct po mo Pons. Kag isa pa ko mo Pons nga klarohon ta, vaccine is effective. Kay kisa maglibot-libot kita sa syudad, may makita kita nga tarpaulin nga nagatapik, vaccine is not effective. Kung hindi effective ang bakuna, do you think ang syudad sa Bacolod mabutang sa alert level 1? Do you think ang syudad sa Bacolod amo niyang kaso naton sa COVID? Do you think ang mga pumuluyo naton nga mga tigulang, ang mga pumuluyo tang may mga comorbidity nga maigo sang COVID, nga bakunado, do you think hindi na sila magrabe sa ospital kung wala sila nabakunahan? Data shows 9 out of 10 sang nagakalapatay sa aton di sa syudad sa Bacolod nagagrabe tungod inang 9 out of 10 hindi bakunado. 9 out of 10 nagalala sa ospital kay tungod hindi sila bakunado. Pero ang datos nato nagapakita kalabanan sa aton asymptomatic, kalabanan sa aton mild nga mga pasyente ay bakunado. But silingon, effective siya kag maayo gid maghatag proteksyon kontra COVID-19. Okay. No? So may isa diyan nag-comment ambot kung daw ay tamay na-apply da sa government center, wala ko mandatory pero hindi kasulod sa sa government center, daw ay man sa may ginadumilian dira Doc? Daw wala man kita may ginadumilian. As a matter of fact, even ang aton nga face-to-face classes sa DepEd, nagahambal si Secretary Briones nga hindi mandatory ang pagbakuna sa aton nga mga kabataan sa elementarya kag sa high school. Pero we are strongly encouraging and motivating parents nga magpabakuna. So, miskan dira sa aton sa City Hall, sa aton nga new government center, wala man na dagi na pakita, wala man dagi na pangayuan sang imong nga vaccination card kung magsulod ka. Magsulod ka dira, pangitahan ka sa imong nga backtrack, i-thermal scan ikaw, tapos masulod ikaw. Kadto ka din sa imong mga opisina nga gusto kantuan. Wala kita prohibit sa isa ka tinuga o isa ka persona nga taga-syudad sa Bacolod or even outside the Bacolod City nga magsulod sa aton new government center tungod hindi siya bakunado. Base na misunderstood lang ni Ma'am Sheila Ributon, no? Sa NJC, ma'am, ginaklaro na mo ni Dr. Chris Rongon, wala sa may ginadumulian dira, no? Bakunado ka man o kung hindi, pwede ka gidi makasulod dira, no? Basi i-try mo, ma'am, no? Kay kung hindi ka pagpasudlon, hambala kami kay ginahambal subong Dr. Chris, way ka man da ginapamangkot kung nakapabaksin ka o kung wala. Diba, kasi ang ginamin niya siguro Bombo Pons, may mga iban kita mga pribado, mga establishmento, nga kung sa din naging polisiya nila, nga only vaccinated individuals ang pwede makakaon dine-in. Tapos ang mga hindi bakunado sa alfresco type. So amo ina ang iban nga mga establishmento, amo na ila gina-practice. But again, these are private establishments nga kung sa din na-come up sila sang ilaya nga protocol or ilang nga guidelines agud to masiguro ng ilang establishmento safe sa ilang mga customers, be it vaccinated or unvaccinated. Ti mo gani man. Ti at least klaro ina. Anyway, Doc, no, bilog nga February, di ba daw ay kita record nga napatay, no? Sa bulan sa Pebrero may ara kita. May ara kita case ang death, pero taman ka minimal gid, no? Mga less than 10 deaths lang kita. Ini kalabanan ini would you believe 100% are unvaccinated.
kagkalabanan ni Sela mga high risk, no? Amo na ginatawag naton mga senior citizen or those with comorbidities, no, mga immunocompromised mga pasyente naton. That's why sige-sige na padayon man tagyapon bubupons, nagahalong man tagyapon kay bala mo ang problema tali sa COVID. Patraidor ni siya mga viruses mag-atake. Subong nagapahimunong sila, nagahipos-ipos sila. Pagkatapos sila gulpiho naman kita. So especially nga amo ni ginahalungan ta subong, that's why we are enjoying alert level 1, but we are strongly appealing sa aton mga fellow Bacolodnons nga habang nag-enjoy kita sa alert level 1, susteneron tani paagi sa aton nga partisipasyon kag kooperasyon nga iobserbar tagid at all times ang minimum health protocol. Maggamit gid permis ang face mask, maghugas kamot kag mag-obserbar sang physical distancing. Do pareho na pala Bombo Pons, magwa ka sa balay mo, hindi kompleto kung wala ka face mask. Hindi kompleto kung wala ka may ginakaptan nga hand sanitizer. Kag conscious ka sa palibot mo nga dapat distansya ikaw, no? So amo lang gid ang obrahon ta. Kay kung sige-sige unta na obrahon, masustenet ang alert level 1, who knows? Base pag-abot sa Holy Week, for the first time after 2 years, ma-position na kita. Who knows? No? Ang mga na wala nato na enjoy sang ligan nga duha ka tuig. Subong ni nga tuig ma-enjoy ta tungod sa liderato sa atong pinalangga nga Mayor Bing kag Vice Mayor El Cid tungod sa aton nga epektibo nga kampanya sa pagbakuna kag epektibo nga kampanya kontra COVID-19. Oho, so bote ka nami ano. Anyway, naga-enjoy na kita, no? Updan ta lang na sa gyapon kay pa suling adlaw pagbugtaw ta why na gid, no? Limpyo-limpyo na kita kag immune na kita sa virus, Doc, no? Anyway, Doc, with this, thank you gid, no? Sa sining nga mga information man as COC Deputy for Medical, ginhatag mo nga impormasyon diri sa Bombo Radio Bacolod. Happy weekend sa imo, Doc, and thank you again. Thank you, Bombo Pons, and bago ko mag-end, yes, Doc. I-announce pa lang sa palabuton nga Marso 10, Tub-Tub 12, pagaywaton ta naman ang Bayanihan Bakunahan Part 4. Yes, oo. Amo ni ang focus naton atong mga pasyente nga may mga comorbidities, ina may mga high blood, diabetes, kag ang aton nga economic workforce, ang aton nga nagaobra sa mga BPO sectors, ang aton nga mga economic frontliners. So gani ang mga wala pa nakapa-third dose or booster shots, mag-avail na. Kag subong ni nga simana Bombo Pons, magahatag man kita sang second dose naton sa almost 5,000 nga mga chikitings edad 5 to 11 years old. Kung diin ka mo nagpa-first dose, lihog lang balik. Kung sa diin ka mo nagpa-first dose, kay dito man na ka mo makabaton sa inyong second dose. Kaya ang aton nga bakuna sa second dose, ari man na di sa Bacolod, upod na di sa nareserba para sa inyo, so garantisado nga may second dose ka mo nga pagabakunan. Sa liwat Bombo Pons, in behalf sa Emergency Operations Center, kag ni Mayor Bing, kag ni Ma'am M. ang akon nga boss sa EOC, salamat gid sa Bombo Radio sa inyo wala untat nga pagsuporta sa aton nga bakuna nga programa kag sa pag-remind sa pumuluyo parte sa aton minimum health protocol kag sa pang-away ta sini nga pandemya. You are our modern heroes in Bacolod City. Mabuhay ka, Bombo Pons. God bless and stay safe always. Okay, salamat kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod. Si Dr. Chris kining nagapangamot sa mga pagpabakuna. So sa mga kauturan naton, no, diri sa may bahin sang siyudad sa Bacolod. No, so tiba sila ini siya yang kwan, no, nga lugar kun diin depende man na sa ila mama nga mga pamalakat dira kon protocols nila ang aton yang diri, no, kay diri sa Bacolod City Government Center way kita nagadumili, no, sang masulod vaccinated gaman o kon hindi. Tanan open da, no, provided nga may face mask ka, no, naka-thermal scan ka da, no, kag kuno ay ka backtrack, no, maka-login ka da. Mula na. That simple lang na da magsulod. Bisan din na mga edipisyo, no, bisan sa multi-backtrack na lang gani kag face mask. 15 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi, kaya klaro talang ato. So bisan pa nga naglalapaw na kita sa herd immunity naton, kag sa total population lapit na lang 7% na lang. Pero still nagapadayon ang aton nga vaccination. No, so ubuson ta gini gurong mga vaccine naton kay ti kanugon kay binakal ta ni. Kabahin na sang gibakal sang kwarta
Isang syudad sa Bacolod amounting to 300 million kag ang national government naton ti subong no ang utang naton because sa sining pandemya nadugangan pagid naglabot na subong sa 12 trillion pesos ang utang sang pungsod Pilipinas. Ti mga apo kasi ni mga apo sa tuhod, mga apo sa tuhod, ang apo mo sa tuhod. Oh, so ti kuan man ni Japon, no? Nang may utang mata Japon. Puwerte, no? Asa san o nga binayran na inihan? Oh, ti importante no? Nga nagakadto sa tawo, hindi nga nagkadto sa bulsa sa isa ka politiko. Namo na, no? Kay kabudlay nas na, kay ti kita yung pabayron, sila yung nakabenepisyo. Dapat, no, mabayad magkikita sa utang naton, no, nga gigastos sa pandemya. Oh, so mabayad kita in the sense nga ang majority ang nakabenepisyo. Or tanan ang nakabenepisyo sa ginutang naton. 17 minutos sa karigan sa Taknang Cross 8. So update kita na sa sining worth 34 million pesos, no? Bumakim do may nagasagarak sa angko, no? Matian mo. No, worth 34 million pesos no nga shabu nga nakonfiskado dito sa Barcelona Port sang Webes sang gabi, no? So pod sa PDEA, provincial naton, province of Negros Occidental. So napaila na kun ini sang kaso si Cuesca sang mga taga Philippine Drug Enforcement Agency. Check na latest nga update sa patrol sa kay Bombolyan ni Silmenardo. Bombolyan, may gabi please kamin. Yes, sa Bambofon, so napasakaan na sang kaso ini ang suspetsado bala sa nakuhaan sini o nakumpeskaran sang 34 million pesos nga balor sini sang droga kundi amo inino si Vicente si Puesca ginapasakaan ini sa paglapas sa Republic Act 9165 section 11 and 5 Bambofon. So sunod sini sa aton man nga pag-interview no sa PDEA nga agent Bambofon. So wala ini siya sang anuman nga previous nga cases o kon record or wala sa drugs watch list ini ang suspetsado pang Bambofons no sa last year sa ilang monitoring do nakadagdag ini diri siya no sa bahin sang Negros Occidental sang illegal nga droga pero ini ang 5 ka kilo nga nakuha nila Bambofons no. So nakuha gini nila mismo ya kag wala pa di siya nakadagdag sa Bacolod City o kon sa Negros Occidental pero plano pa lang initani no nga amo ini ang maga-supply diri sa bilog nga Negros Occidental kag Bacolod City mana Bambofon. So sa subong ini ang suspetsado Bambofon siyara nakahunong sa kustodiya sa Escalante City Police Station Bambofon. Okay, no. So ti din nila gin-file ni? Yes, sa Bambofon sa Iloilo inigin file ini ang kaso no kadti ini ang suspetsado wala naging paidalom pa sa drug test ang ila niya Bambofons no ang i-prove lang kung siya bugid manibala ini ang unod sang 5 ni ka ginatawag nga shabu Bambofons so kanang vacuum ni bala no nga tea bag so ini wala naging paidalom sa drug test kay wala man siya ya no nadakpan dra sa drug den nga gamit gid bisang illegal nga droga kay ini ang yang obra isa nagaduso lang man sinisang illegal nga droga suno sa information nga nakuha naton kay PDEA agent Bambu. Oh, so miningking kuha sa gali dire kahapon Bombolyan or kay na lang kagin file dito? Bambofons bali ang kaso ni nga gin-file sa Iloilo pero ari ni siya nakahunong sa Escalante City Police Station. Yes. So hindi na sila ma-technical kay ang operation ari di sa Escalante tapos dito nila gin-file sa Iloilo? Bambofons siguro ini ang ang sa regional ginadala basta sa PDEA na Bambofons pero kay dira ang transaksyon na tabo ang suspetsado dira gin makapriso o kon mahunong sa Escalante City Police Station kay nag-join pero ini ang nag-lead gid is ang PDEA mismo Bambofons. Okay, sige. So Bambofons pamatian naton bala ang pahayag ni PDEA agent Bambu. Okay lang man makapile kita nga phone siguro mga 8 to 11 PM nakapile kita sang Section 5 and Section 11 sang RA 9165. Sir, napaidalom na ini sir sa drug test, sir, ini ang suspect? Wala. Nangamon siya gin drug test, no? Kaya tungod ang aton nga pagdakop siya is bypass operation, hindi man nga nadakpan sa drug test. So wala man kami gina-approve kung user ni sa ang gina-approve naton is kung siya po ba to ang iyang ginadala and naka-bypass operation kita so hindi na kinanglan kung necessarily nga may drug test. So inyo sir nga information nga nakuha sir ang na-confiscate ni nga siya sir di niya ni tani sir ihulog sir. Dirigidi sa Bacolod kay sa Negros Occidental.
hospital. Wala pagid siya, sir, kadagdag adri sa may Negros. So far, sa pagtungusisa, naka-deliver na sa kono last year, dire. Hindi ka duwa ni Subong. Yes. Sir, i-clear lang natin. Sir, wala ni siya, sir, inang any previous cases, sir, o kon sa drugs watch list? Wala. Na-file na ang case, sir, ang disposition is ara na sa Gyapon sa Escalante, sir. Yes, so. So, Bombo Falls, no? Ini ang suspetsado, yara, gida, subong sa may Escalante City Police Station, Bombo Falls. Okay. Sa Bombo Falls, sa mayad to ang balita agikan sa patrol, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kabombo yan ni Sel Minardo. Update lang ina mga kabaran. Sa ato sa mga kabombo sa sining sospetsado nga narakpan isa ka construction worker. No, nga na paila na sang kaso. No, sang taga Philippine Drug Enforcement Agency o kon sang PDEA. Pero pabumati dira no kay JD Lynn Toledo, Ma'am Marilyn or Daniel Doctor. No, si Sir Arnel gali no, nagapamati man sa aton. Every night diri sa aton sa ring palatuntunan. May mga nabili na kita ang papanundom na balik kay kita wind up kita diri sa aton nga palatuntunan pagkatapos si damang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Sige, no, pabalik na rin sa aton sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 26 minutos. Nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. No, na dumduman yun ni Angkwan ang Bataan Nuclear Plant. No, isa na sa mga ginatutukan karon, no, ni President Rodrigo Duterte. No, nga liwat ti ama kabanan nga buyon. Ang ining Bataan Nuclear Plant, no? So as alternative ining energy source naton diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas. No, so tiko lang tawon naton, no, ining Bataan Nuclear Plant, dako-dako magid, no, ang benepisyo sini. No, so may EO ang presidente, EO number 164 nga pirmahan nga ti made to available sa aton sa publiko. Sa sining national ang posisyon sang national government, no, sa bahin sang nuclear plant kay subong, no, unisipon naton grabe nang kakulang sang supply sang kuryente subong iya makabanan diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Pero kung nagakuan kita sang sining mga environment friendly kag renewable energy, do hindi iya ka sustento, no, do hindi iya maka do hindi iya maka trespasser, no, sang kinahanglanon naton, or we can say it, demand, no, naton sa sining kuryente. Sige, one of these days maka-interview kita sang mga taga-electric cooperative bla, no, kung balati pabor sila o kung hindi, no, angot iya makabanan sang sining mga plano man, no, sang aton sining administrasyon subong Presidente Rodrigo Duterte. But sad to say, no, sang kuan ini nagbulos ag sipa las kalag ni the late President Corazon Aquino. Why niya niging padayon kay because nga ti kredito, no, sa kay the late President Ferdinand Marcos sa iya nga gimbus lang sa pwesto. Pati sa tuod lang dako-dakong kuryente ma-generate sini kay balo kamo ang Malampaya plant, no, matama tagarubo ang pag-atag sa supply, meaning daw nag-deteriorate na. Sige, kag by the way gali, no, bumukim sa bahin sa aton ng makoton doon man yung issue sa Manapla distillery plant, no, nga may na ano bala to, may na sapuan nga bomba kon EOD, no. So kahapon gin-confirmar ini makabanan, no, ni Police Captain Jenek Bermudez nga ini isa ka EOD ara na, no, naton over na sa Explosives and Ordnance Disposal Team sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang ining Vic Mico, no, sa makabako Victoria's Milling Company Alcohol Distillery, isa ni sa mga naga-supply, no, sa ato sa alcohol kang naga-import man, no, sang alcohol, no, sa bisan diin lang iya makabanan nga mga lugar diri sa pungsod Pilipinas o sagwa sa pungsod Pilipinas. Mga issues dira latest, no, siyempre nagreklamo to ang mga beneficiaryo, no, sang Comprehensive Agrarian Reform Program sa Barangay Purisima tungod sang siningin occupy ko, no, sang distillery ang lugar, no, pero may mga ginapakita man subong nga dokumento ang ining distillery sa pahayag makabanan nga na kompleto nila ang mga papeles kani bot sa lingon nga kun under na sa car program hindi kanay maka-apply sa no. So pwede mo niya ma-applyan within 10 years kung why na bigin sa pagda sa mga
beneficiary, pwede mo niya mapailan no, dito sa bahin sang region no, or sa Land Bank of the Philippines or ti baklon mo ina no nga duta no. So ti ining dinamita hambal to ni Police Captain Jeric Bermudez, hindi man kuno ni mapasibangod sa mga nagapatigayon sang rally dira no sa Barangay Purisima o Kaiti, because nga ang dinamita daragid na sapwan no, nakitaan sa wastewater discharge no sa distillery. Di pagpakita no, sign man sa pagprotesta no, kung ako pa hambalon sa ni sign sa pagprotesta nila no. So why man directly no, kagin tumo diri sang hepe sang Manapla Police Station nga si Police Captain Jeric Bermudez nga mga nagarally nagareklamo amo ni ang nagbutang dira no. So ti sa mga protesters kung nagaprotesta maging kamo kay ti right naman na mo no nga magprotesta, ti butang ta lang iya sa normal or sa maayong pamaagi. Hindi na tayo siling ati mabutang pati na sa mga bomba kunano dira no. So ti sa siling pandemya isa man ni ang alcohol nga na supply no sa isang distillery diri sa aton nga nagbulig man sanitize sa aton nga pagadaw sa nga mga kuan no ginahikot dira. So nagagamit kita sini for sanitation kag for our own safety man. So naklaro naman to no sa din makabanan, pero ti wide gali CCTV, kung may CCTV ti mabalaan gid o kung sino nagbutang dira sa nasapuan nga dinamita. O ti sige no, iba ni ma-update ka mga development ya makabanan, tutukan naton diri sa ato sa ring pagpalagad. Di man sa ato sa ring palatunton. Alala na itsempo na to, no? Sabado, subong presentasyon, pizza 5 sa bulan sa Marso 2022. Alagad Bombo Ponce Espino, standby na sa sponsor Black Time kagaron sa Santos ng Rosario alas 9, kag sa Bombohan ay sa gabi. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio